Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos, makaligad sa takna, alas 4 sa aga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, Petsa 30, sa bulan sang Enero, tig 2026. Dugay-dugay, bulan na tasang Pebrero. Oy, sa mga kabombo naton di magkalipat sa pagpangamuyo pagpasalamat sining bago na sining adlaw nga ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, mga nagkalamatay sa MB Tricia Kirsten 3 nagdangat pa sa 29 dito sa bahin karon sang Basilan diri sa aton sa ning pagpangalagad. Golpihada la ding nga nagdugangan kahapon ang numero sa mga nagkalamatay matapos ini sila ang nagpasaka pa ibabaw. Wala mo ang lawas sa sang tawo basta kun malipasan sang inadlaw nga nakahulom sa tubig naga-bloated ina, no? So kun maga-bloated naga-alsa pa ibabaw gali. Diri sa aton sa nga pangalagad, no? Ang isa pa karon sa gidalantaw nga do may ara sang pagsalangisag sa numero sining mga nagkaladula o kung ginakabig pa sining missing, no? Kay santo to sa report polo ang missing, no? Pero 11 ya ang na-recover. Dira pa lang makita mo na nga may ara na sang questionable sa ila sining numero. Anong klase ni paano nga why ma plastar ni, no, sa ila sini nga manifesto kon pila ka bilog, pila ka mga individual o kon pila ang iya sini nga pasahero. Diri sa aton sini nga pagpangalagad kay kon questionable sa manifesto, may tendency na nga magsobra sa pasahero. Plastar tanihad sa dili gid lamang madugay diri sa aton sini nga pagpangalagad ang General Services Office o kon GSO, ginklaro nga free ang ila sini nga mga portalets. Ini kasunod sa pila sini ka mga portalets nga nasiplatan sang dinagyang nga may ara sang donasyon. Diri sa aton sini nga pagpanglagad o kon may ara sang bayad ti ginapahayag ginaparigyahan man kuno sang gobyerno. Plastar taniha sa dili gidamang madugay sa aton sa nga pagpangalagad ti paano nga ginaparkilahan pa, ginapabaydan pa sa tawo kay iya man sa gobyerno ni. Sa duga sa nga balita, suspect sa shooting incident dito sa may Banwa sang Putotan, nagpahayag ti self-defense ang natabo. Tagsa-tagsa may ara man sang depensa sa ila sini karon nga bahin. I-check taman karon report ni Bombo Brian Gonzales kay ang Iloilo Police Provincial Office gin-celebrar ang first Sumagaysay Day pagi sa Heroes Care Medical kag Dental Mission. 163 ka mga personnel ang nakabenepisyo. 45 minutos makalikad sa taknang alas 4 sa aga, nagdangat sa 29 na ang gindulaan sa kabuhi sa naglugdang roll-on roll-off vessel, kung Roro vessel nga MB Tricia Kirsten 3 dito sa bibahin sang Basilan sang Enero 26, 2026. Ini matapos nga 11 ka mga bangkay ang na-recover kapon sining adlaw sa baybayon nga sakop sang Basilan sa nagapadayon nga search and retrieval operation, retrieval kay ti pila ng adlaw mo, ang nagligad, pero kung hindi pa 24 oras ang iban sila gini-consider pa nga rescue, ti search and retrieval na sini ang ginahimo sang otoridad. Suno gani kay Mayor Arsina Laha sang Haji Mutamad sa Basilan,
nagamatumato na lamang pila ka mga pamilya sang biktima sa pagpangita sa mga bangkay sang ilang himata. Tubtob nga nakitaan nila ang mga ini nga nagalutaw-lutaw na sa sambit sining baybayon. No, subot silingon nangin ano na sila, nag-bloated ng ila sining lawas kay tinahuluman na sang tubig sa pilang adlaw mo. Tigin na question naman sa karon sang pamilya. Sa sining mga biktima ang search and rescue effort sang Philippine Coast Guard na tuhoy sa insidente bangod mismo nga mga residente kag pamilya ang nakakita sa 11 ka mga bangkay. Ti wala man nagapati ang mga ini sa manifesto, no, nga record sa Philippine Coast Guard nga pulo na lang ang nagapabilin nga missing bangod madamo pa sang pasahero ang wala sini makitaan. Diri sa aton sini nga pangalagad, no, ti kangay sila nga may ara nga nagagwa nga pulo ang missing. Subot sa lingon pulo na lang ginapangita pero sang na-recover tong lawas nila 11. Ti mabasihan mo pa na karon ang manifesto, no, sa aton sini nga panglagat ti dira palanggad ni may ara na sang anomalya kung questionable nga daan ang abisan ara pa lang sa manifesto. Sa aton sini nga panglagad ti ang pamilya, no, nagprotesta sini, no, ginapanawagan may ara sila ginuatan sini nga picture sang ila sini nga mga missing nga himata. Kag ti amo na ang punto nila nga ma-recover kung makita ang lawas sang ila sini nga mga pinalanggas kabuhi. Sa aton sini nga mga kabombo, ti una nagkibot kita gani ngay nagpagwa na sang impormasyon nga amo ni ka numero, amo ni ka damo ang missing, tapos ulihi may ara gali sang salangisag, no, sa data nga gin pagwa, no, kung pila pa ang missing, no, nga mga individual kasunod sining paglundang sang MB Tricia Kirsten 3 didto sa bahin sang Basilan. Ipabati tabla dugay-dugay ang kabahin kay ang pamilya sa mga biktima nagapanawagan sang hustisya sa natabo sa ila sini karon nga himata. Kay kun may salangisag sa manifesto, so ang pahayag sang Philippine Coast Guard nga wala sang overloading, no, questionable man. Kay balamuti ang ginabasihan sinada manifesto mo. Ti kung mabutang tukro sa manifesto 300, tapos may mga pasahero gali nga wala yan na butang sa manifesto ang ila sini nga pangalan, no, ti botselingon hindi lang 300 gali ang sakay sini. Kung sa papel ang basihan ti ginasunod ang capacity, pero ti sa aktual ginasunod man ayhan, no, kay ti dira palang gani nakita ta sa manifesto questionable nga daan. Diri sa aton sini nga pangalagad ti sino ang dapat sini nga questionon ang pasahero bala nga ti way nakasulat sa manifesto o kon ang otoridad nga naga-checkyar sini, no, kay ang patakaran niya sa barko siyempre kun antes ka magsakay di ba do ginasulat pa nang imo sini nga pangalan sa manifesto mo, no, sulaton imo sini nga pangalan do pareho man ibla kun magsakay ka dis Parola Wharf. Antes ka na magsaka da may ginasulat, may mga ginapasulat sa imo ti mo nang mas manifesto da, no, kun ano imo sini nga kumpleto sining pangalan, address, ang mga detalye. Diri sa aton sini nga pangalagad ti gina required ina, no, sang otoridad sa tion nga sakay ikaw, no, sa sakayan padagat kang ani sa roll on roll off vessel, and also diri sa mga fiber boat, sa aton sini nga mga kabombo ang ina ti basihan agod nga ma-account ang mga sakay sini pananglitan kung may aragid man sang insidente nga mga tabo, no, kung may malugdang abi sini nga barko.
Ti kun may malugdang, siyempre lantawon to nila ang manifesto account nila. No, sa 100 ka pasahero, abi tiyang nakitaan 50, subot sa lingon may 50 pa ka missing. Pero kung sa manifesto, damo yang wala makasulat sa pangalan, no, tiyang ay sina kung may na-rescue nga 50 ang na-missing, tapos ang 50 to makita pagid. Tapos unta to na ya ang operation kati na kompleto na sa manifesto, pero sa pihak sinagali may mga ara pa nga wala na butang sa manifesto. Ti ano na lang to sa matabo sa mga sobra nga to, no, sa mga wala mabutang sa manifesto, ti thank you na lang sa ton sa kapag pangalagad hindi na to ma-recover ang ila sa nga lawas. Amo mato siguro nga dismayado ang pamilya nga ti sila to yan nakakita pa sang ila sa nga mata nga unsi kabilog nga mga missing pagali. Diri sa ton sa ni nga mga kabumbo. Aribla no kay pabati ta ang inisyala no nga ano niyo panawagan sang pamilya nga sa karon missing pa sa gihapon ang ila sini nga himata. Kamisyo sila. May tatuan sila. Correct. Kaura sila siro. Hindi sila tao. Ako, inaon kumiyatay. Makulang kumiyatay. Nara ako parang buli, lakit. May taong karukan yung hayo, kami nikato kanila. Isa magpakaon gato. May taong kita niya magpakaon sila kato kanila. In mga tao ini, kanila ini, bangisin, tarito na kayo, nagkaulitan kita na magkawa. Maglipan ka sintitit mo, magbayad ka sintitit mo. Ang kabahin no sang sining ginapatigayon sining pagtalilipon no sang pamilya sining karon missing. Di ko lang tawon mo this video ba to kadamo pagali no? Tingang hambal to nga pulo na lang ang missing, tapos may mga na-recover to nga 11 ka mga individual. Diri sa aton sa nga pagpangalagad, ano bala ka importante ang ginatawag sining manifesto? Sa aton sa nga mga kabambo sa tion nga magsakay ikaw sa barko, no? O kung roll on roll off vessel, ano man sining nga sahi sa sakayan, fast craft man na. Diri sa aton sa nga pangalagad, no? Ti pananglitan kung wala masulat imo sining nga pangalan sa manifesto, diri sa aton sa nga panglagad, ti may problema ina na in terms karon sa accounting. Ang Coast Guard kag ang rescuers ang nagabase no sa manifesto agod nga mahibaluan kung pila pa ang ila sini nga dapat pangitaon. Amo to kinang na-mention naton no kung nabutang dira sa manifesto may 50 na lang be, no? 50 ka pasahero sakay, no? After nga lunod ang barko, tina-rescue ang 45. So, bot silingon, may 5 pa ka missing. Sa aton sa nga pangalagad, ang 5 to pangitaon, no? After nga makita ang 5, ano na sila no, ma-terminate na kaya tinakompleto na to sa manifesto mo ang 50 tanan ka pasahero. Pero, no, kung nabutang to gani sa manifesto 50 tapos may mga pasahero pa nga wala, mga pulo, bingaway makasulat to sa manifesto at anong lauman mo sinada, no? Sa aton sa nigatag palamati kag tumlanaw, dira na lang siya garumano dira na lang na matiner lawas sa dagat kay ang ginabasihan man lang niya ang manifesto mo. Unless kung may pamilya sini nga mag panawagan ti kangay ni sa natabo sa Imbetricia Christian ho. Sa aton sini nga mga kabumbo nga ginapangita panila gyapon ang ila himata. Kung buhi lang to siguro basi kung nakapuli na to sa ila pero ti pila na kuno kadlaw ay gyapon makapuli subot silingon ara pagyapon ang ila sining lawas to sa nasambit sining lugar. Diri sa aton sining mga kabumbo may
ano man no, may epekto man ini sa ginatawag sining claim, no? Claim insurance o kon benepisyo, no? Pananglitan kung may ara iya sang mapatay, ti mabudlayan ang pamilya nga mag-claim, no, sang insurance o kon bulig pinansyal. Sa aton sa nga pagpanglagad pagkabalota ang MB Tricia Kirsten 3 may ara na isang insurance, no? Ang batian tagad kahapon may 50,000 pesos sining batonon mo ang pamilya sang mga nagkalamatay kag ang ang ining mga naka-survive. Diri sa aton sa nga panglagad. Ti kun ara ikaw sa manifesto, kun mag-claim ikaw sang insurance, no? Isa ina sa basihan, no? Nga ti nagapamatuod nga sakay ikaw sa amo sinang sakayan kay bala mo kun wala kada cross manifesto basi magpakuno-kuno ka nga ti pasahero ko, no? Nakasakay ko sa amo sining barko, gusto ko mag-claim sang 200,000. Sa aton sa nga pagpangalagad ti lantawon kun naga santo ang ngalan mo to sa manifesto kag sa imo sining ID o kun sa imo sining identity. Amo nang dapat kun magsulat kita sa manifesto, i-insaktuhon tagid, klarohon tagid, bisan isa ka letter na karon importante na kay balal mo basi kun may mga kapariho ka nga pangalan kag letra lang nagsala kundi may questionable pa sa imo sining insurance. So mo na importante ang ginatawag sining pagsulat sang imo sining pangalan, klaro, way isang sala bisan isa ka letter, no? Sa manifesto sa tion nga mag sakay kita, no, sa barko kung ano masining sakayan pandagat pakadto sa aton sining destinasyon, sa aton sining pagpangalagad. Ti ang dako nga pala mong kutanon sining karon kung may problema sa manifesto sino manabat ang mga tawo o kon ang shipping company. Diri sa aton sining pagpangalagad kay bala mo ti questionable nga nagpasakay sila sang pasahero nga wala sang ticket, wala tong iya sining pangalan sa manifesto. Ti makabig ina nga kolorom, no? Kag ti hindi mahimo nga hindi malayo matabo nga may ara iya sang overloading sa pag-cater sining mga pasahero. Diri sa aton sining pagpangalagad ti dapat may investigaran ini kung may kapabayaan for the second time o kung pila na ka times gali ni kay damo na kuno insidente involving sining Allison Shipping Company. No? Diri sa aton sa nga pagpanglagad, magluwas sa kompanya, ti may salabton man ayhan ang aton sa nga otoridad kay sa pagkabalota ang naga-check sini kundi kumasala ang Philippine Coast Guard. No? Sa tion niya nga biyahe ang isa ka barko, may ano nang ginatawag mo, no? Gina-check na nila magluwas sa gina-secure ang mga bagahe, no? Gina-check nila na ang mga pasahero, no? Ti basihan nila na ang ginatawag sining manifesto. Kung pila ang nasulat sa manifesto, ti dapat amo man nakadamo ang sakay sang barko. Diri sa aton sining pagpangalagad ti natungdan bala sa Philippine Coast Guard ang ila sining trabaho o kung amo na no? May ara sang kapaltahan. Diri sa aton sa nga pagpangalagad kay balan mo ti siyempre kung nausisa mo na antes sila maglakat ti manotisyarad mo ay ang sa manifesto 100 kabilog sa aktual nga account 120 how. Hindi anay pag hindi anay pag palakton, no? Apisar nga way man makalabot sa total capacity. Kaya ting ginabasihan dapat ma-account tanan nga pasahero mo pananglitan basi kung may matabo. Hindi man related sa overloading basi gulpe sumigabong no, takihon, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Di mo malana no, ang dako sini nga palamong kutanon sa shipping company nga Allison kung may salabton o kung sa bahin karon sa Philippine Coast Guard. Sa aton sini nga mga kabumbuti ang aton marsini
No, kay bala mo hindi lang ni isa ka beses na tabo, isa ka beses na tabo. No, kundi pila na ka beses may insidente kang tanan sining Allison Shipping Company. Diri sa aton sining pangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Okay lang ni ko ng barko ga pamasahero sa tunga kalawod kay kisa ti may masaka da, hindi mo na masulat ang pangalan pero ti point to point nimo, no? Subot sa lingkod dapat halin sa ginhalinan, ma-check ng ila sa nga manifesto, tob-tob hasta nga makalapot man sa ila sa nga padulungan. Diri sa aton sa nga pangalagad siguro kung nagapamasahero gusto nga kalawod may mga masakay nga pasahero ti siguro mahambal ta nga ay iban ba siya na nakasulat kay dito lagin check sa origin mo. Diri sa aton sa ni nga pangalagad 2 minutos makalikad sa taknang 5 sa aga kung may dapat kasuhan na para matagaan man sa hustisya ang kamatayon sining mga individual sa sining nasambit ng insidente. May natabo manigalio sang nagligad tong 2008 no sa MB Princess of the Sibla. Ako na MB Princess of the Stars. No? June 21, 2008 naglugdang ining MB Princess of the Stars malapit dito sa Romblon, no? Bangod sa Bagyong Frank 2008 gilito no dumanta. Tima sobra 800 ka tawo ang sakay sa nasambit sining barko kay nakabig ini nga isa sa pinaka dako nga trahedya diri sa pungsod Pilipinas. So, di may problema to sa ginatawag sining passenger manifest. No, kaway kuno santo ang manifesto sa aktual sining sakay. Sa aton sining pagpangalagad ti amo na tong nahambal takina, no? Nga lain niya ang santo sa official nga manifest mas gamay ang pasahero. No, subot silingon damo yang naka listas manifesto pero gamay ang ara da sa aktual. No, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ti madamo sa pamilya ang nag-report nga naga-question nga ti why itong ila sining pangalan sa manifesto, no? Ambot lang kung anong katabo nga may mga discrepancy sa manifesto ni, no? Diri sa aton sa nga pangalagad. Di nakita naton hindi lang ya shipping company sini, no? Kay ti ang Philippine Coast Guard ni sila mo independent. Bisa nang balon niya sang shipping company sa mga crew nila. Dati okay na ni, hindi na kami overload. No? Pero ti sa Philippine Coast Guard, dapat i-check-in naton. Kung insakto na, no? Kay bala mo ti siyempre kung ikaw naganegosyo, gusto mo bala puto imo sa negosyo. Kundi ka makapadamo, kundi makadamo sang pasahero, kundi dito kao. No? Pero ti ang role sang Philippine Coast Guard, tama ka importante. No? Diri sa aton sa nga pagpangalagad, no? Nga dapat nga hibaluan kung sinogin man ang dapat sini nga manabat. 5 minutos makaligad sa taknang 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad dugang nga balita kag impormasyon batayan matapos ang pila ka mga panumdum. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon kung magtuon ikaw. Siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted Philippine Standard Time, 7 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Balik diri sa papanglagad sa mong report sa first edition. Oy, good morning ha. Damo nga palabot sa mensahe diri mga kabombo naton, mga vendors, mga driver kag din man malabutan na. No, sa aton sa nagwagan, ilabinigid sa luwas man sang pungso nagatutok sa aton sa Facebook Live. Good morning gid ha sa subong nga mga tinion. I-plastar ta ni Bladugang, no? Sa aton sa nga pagpanglagad may mga nagapalabot man di sang komento ho. Mga kabombo naton. Sa parula, masami kung grupo kamo magbiyahe. Halimbawa, 5 kamo. No? Tige na pahayag, isa lang kuno ang isa lang ang nagalista sang ila sini nga pangalan. Diri sa aton sini nga panglagad. No? Di may nagahambal man nga experience kuno. Sa isa ka grupo, isa lang gasulat pero ginasulat niya tanan nga pangalan sang upod niya. Diri sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw. Ti kun naanad ka siguro kisa akon angay blas ang una kun high school kaw, no? Ti ikaw lang da sulat be sak palata da sa tindans. No? Ti mo na ko mag-travel kamo. Ang balon mo to ikaw lang sulat da, imo lang ngalan sulat da kay masakay nila kami. No? Portly at least nga maklaruhan kita. No, tika, ngay sinitabo, siguro makakuha na tas ang leksyon sini. Nga importante nga makasulat individual, no? Ikaw sang imo sini nga pangalan, hindi lang nga ti sa 5 kamo, isa lang masulat kay lulupod man la kamo, isa man la kamo ka grupo, no? Pero hindi na kay balan mo questionable na karon, no? Sa aton sini nga mga kabumbuti, dire na masulod ang katungdanan sang Philippine Coast Guard. No? I-check nila kung nagasanto ang numero sang manifesto sa aktual sining accounting. Diri sa aton sining pagpangalagan ti may mga nagakatabo na nga prior pa man nga mag travel ang isa ka barko na tukiban nga may mga pangalan nga way masulat sa manifesto tigin account liwat, no? May ara gid man sa nagahambal nga sir nalipat ko magsulat sa akon sining pangalan. Tige na pasulat, no? Kung makumpleto, that's the time nga makahatag sang go signal, no? Kag maka-travel ang isa ka sakayan. Sa aton sini nga mga kabumbuti na iya nagapatimaan nga ginaobra sang Philippine Coast Guard ang ila sa nga trabaho, no? Porte sa natabo sini nga MB Kirsten Tricia gin tungdan man bala sa Philippine Coast Guard ang ila sini nga katungdanan. Nga may ara iya sang pagsalangisag karon sa numero, no? Sa sining manifesto sa nasambit sini karon nga kasakayan kasunod sining insidente. Ti may mga ginasuggest sini, no? Ang dapat himuon sang pamilya, no? Report gila yon bilang missing passenger. Hindi na kuno paghulaton ng opisyal sining listahan kay basikon masyamsyaman kamo da magpadulong sa Philippine Coast Guard, PNP, LGU o kon Disasters Office, no?
kag i-state nyo dai nga may ara kamo sang nadula sining pamilya kag nakasakay no sa amo sina nga barko pero wala ya sa nasulat ang pangalan sa manifesto. No, diri sa aton sini nga pangalagad, ti importante ini no nga ma-record sang otoridad ang inyo sining himata abi no nga kun way to ya masulat sa manifesto. Ay kadua, pwede man kamo ka tipon sa mga ebidensya da no. Kun way to masulat ang iya sining manifesto, ang iya sining pangalan sa manifesto, pwede man kamo makapresent sang ticket o kun resibo na ti pwede na ma-appear man da sa resibo nga ti aryo halin sa amo sining nga lugar, amo ning iya sining nga ruta, amo ning oras iya sining nga flight, amo ning oras iya sining halin sang barko, amo ni ang pangalan sang barko, no? Tis nga may ara iya sang ebidensya nga maka-justify nga sakay siya sa amo sina nga sakayan. Pwede man ang screenshot, no? Text o chat. Nga basi ko nagat sa tanay kamuda nga ti ariyo last conversation namo no nga nagasakay sa amo sini nga barko. May picture pa sa gani sa sulod, may picture pa to sa sagwa. Kitaon gito pangalan sang barko. Pwede man, no? Sa aton sini nga tagpalamatik kag talmanaw kag ang testimonya, no, kun may ara iya sang nakaluwas abi nakasalbar, no, ilabi na gid kun kilala niya nga way mabutang tos manifesto ti pwede sa makatindog bilang testigo, nga makahambal nga ti ara siya upod ko gid na upod gid kami nag pamahaw pa kapon noodles, diri pa kami nagkaon, no, danay pa kami, may picture kaming duwa. Ti pwede ina nga i-plastar, no, kag i-present nga sa aton sa mga kababo kay importante ina sa legal recognition para sa claim sang insurance. Sa aton sa mga kabombo ti insurance sa mga nakasurvive, may insurance man para sa sining mga individual nga wala ya maka-survive. 13 minutos makaligad sa taknak alas 5 sa agad diri sa aton sa nga pangalagad sa pihak sini nga bahin diri sa aton sa nga pangalagad. By the way, ang sakay Jojeric Layer ining Ilonggo si Manblang nga nakasurvive sa kay sining MB Kristia Thurston 3 manugpuli ni sa subong semana na confirm man isang iya sining pamilya diri sa may Bombo Radio Iloilo. Ti hibaloon ta, no, kung ano ang mangin sentimento sining Ilonggo si Man kag kung paano no, makapahayag man siya sang dugang sini kay balanta ti ara pa na sa siguro nga hindi pa siguro makaadugid, no, maka-move on pa sa nasambit sini nga natabo. No, ti makon mo sa kadamo sa imo, sa kadamo sa ila, isa sa mga nakaluwas. 14 minutos makaligad sa taknak alas 5 sa aga, naka-standby sa piya ka linya si Bombo Brian Gonzales, no, kay ang Iloilo Police Provincial Office ginaselebraro ang first sumagaysay pagi sa Heroes Care. Bombo Brian, sa report please kamin. 63 ka individual no ang nakabenepisyo sa medical kag dental mission na Bombo Jomaragid Patigayon sa Iloilo Police Provincial Office no o na IPPO nga ginahingalanan no Heroes Care Medical and Dental Mission nga ginihiwat sa Enero 28 tuig 2026 sa Ilonggo Cubs Covered Gym sa may Camp Francisco U Sumagaysay Senior sa may Santa Barbara, Iloilo, Bombo Jomar. No, bilang kabahin ni isang selebrasyon ang aktibidad no naga-serbisyo sa PNP personnel, hindi lamang sa ila pati sa ilang mga dependents o na ilang mga pamilya, force multiplier sa muman, kaga mga sibilyan nga benepisyaryo pinaagi no sa paghatag sa importante nga serbisyo medikal nga nagalakip sa medical consultation, dental services kaga basic eye care po sang libre nga eyeglasses Bombo Jomar. Nahimo ini nga misyon tungod sa delikado nga serbisyo sa mga volunteer doctors, mga dentists naton kag optometrist nga nagikan man sa Lions Club International District. Suno man sa pahayag
ni Police Colonel Bayani M. Razalan ang Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office no Bombo Jomar. Kagati pahayagan niya dugang you cannot give no what you do not have. So nagatumod sini kung ginatumod niya no ang aton yung mga kapulisan hindi makatag sa maayo nga serbisyo kung hindi maayo ang kahimtangan no Bombo Jomar kani. Lagi na-emphasize niya man no nga hindi lang puro duty, hindi lang puro sugo, hindi lang puro purely ubra no Bombo Jomar ang dapat no sa aton nga mga kapulisan kuna kaysa na dapat man tamdan ining nasambitan nga mga health services sa aton nga kapulisan kay tungod sila man una no Bombo Jomar ang nagapatigayon o kuna naga-maintain sa peace and order sa syudad labi na sa probinsya sang Iloilo. Ang medical dental mission nagapakita lang sa padayon nga commitment sang aton nga provincial director kagati sang IPPO sa pag-promote no sang kayuhan sang ilang personnel kagti sang komunidad sa probinsya sang Iloilo. Yari bla pamatian nato no ang pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan ang Iloilo Police Provincial Office Director. This is the ever first Francisco Yuso Magaysay Senior Day celebration o piyesta sa Kamso Magaysay. So kahapon nagsimula ang event through yung medical mission, medical dental, then yung check-up on eye check-up, then libreng eyeglasses, vitamins, and gamot sa mga diabetic and high blood. That was participated by the Lions Club and Regional Medical Dental Unit 6. So at ang beneficiaries natin is majority is our police officers and their dependents. Then second is nagkaroon tayo ng floral offering to the bus of Francisco Yuso Magaysay. We invited the families to be our guests this morning. And nagsimula kanina yung celebration. Kasi ngayon yung birthday ni Francisco Yuso Magaysay. So happened na PNP dated ngayon. So nagkaroon kami ng morning mass. At before, mayroon tayong basketball and volleyball competition. Sir, so sinabi mo meron tayong mga... Sabi nga nila, you cannot give what you do not have. So yung sa atin sa PNP, hindi tayo makakapagtrabaho kung may sakit tayo. So it is a part of the moral and welfare of our PNP na hindi lang natin sila inutusan para magtrabaho. But as the provincial director of IPPO, it is my duties and responsibilities to look for their moral and their welfare. So, kasama yon sa moral and welfare nila. Hindi lang naman natin sila utusan, but sabi ko nga na, it's my duty na alagaan ang ating mga kapulisan also para maalagaan kayo at maalagaan ang bilog nga probinsya sa pinalangga naton nga mga pumuluyo dito sa probinsya ng Iloilo. Si IPPO Director no Bombo Jomar Bayani o Police Colonel Bayani Razalan. Kagati si Francisco Sumagaysay no Bombo Jomar. Siya ni native sa Santa Barbara. Kagati nangin Bombo Jomar nag-join man sa World War II. Kagati nagpakibato man sa Japanese Imperial Army. Kaga amo man sa iban pa nga pagpakibato Bombo Jomar. Agud mangin free no ining Pilipinas. Kagati as well as Drano native kid sa Santa Barbara, Iloilo, Bombo Jomar. Kaga pinagi sini mga activities no nga may kangtanan sa welfare man kaga health care man sa aton nga kapulisan. Isa ini no sa pagadumdum sang pangin o kun hero no Bombo Jomar kagati patriotism man sa aton nga mga kapulisan.
Kay Bayo, man at least na ba kondisyon man ang mga katapos ang kapulisan sa Bombo Brian? Yes, correct no Bombo Jamar kagati sa pagkamatuod may iban pagin nga activities no aside sini ang agin patigayon kagati para mapasanyog no mapapag-on pagino ang pag-inuptalay kagati pag-serbisyo gino sa aton nga kapulisan kay napatian yan naton ang prioridad gino ni IPPO Director ang welfare man at kagati ang pagka kumbaga maayo kagati maayo nga serbisyo Bombo Jomar nga mahatag sa nga aton nga kapulisan sa probinsya no sa Iloilo. Ito importante gid na no bala mo ang mga kapulisan sila na yung nagano mo. Sila na yung nagapanguna in terms karo kung may mga operasyon sa pag-maintain sang peace and order te kung hindi karo kondisyon ng imo sining lawas imbes nga ikaw ma-responde ba si ikaw pa respondihan sini Bombo Brian? Correct gid na no Bombo Jomar kagati makita gani nato no sa tinalikdan niya dinagyang festivities. Ako hindi kita magsalamat sobra 7,000 Bombo Jomar nga police personnel no kagati magluwas sa ila may mga force multipliers man nga gin-deploy. So makita naton bala no nga importante gid sa tama ining papel sa aton nga kapulisan kaya ti pag dinagyang festival gani sinong nagapulaw-pulaw no Bombo Jomar apisar mga wala na mga nagilagaw pero yara sa gyapon ang presensya no sa aton nga mga kapulisan kung kaisa gani wala tinulugan pero sige sa gihapon no ulan init ang duty agud dati ma-secure lang no ang seguridad kagati ang peace and order man sa palibot sa syudad kag sa probinsya man sa Iloilo. Tiway ka to nagpalayhon? Ha? Basi ko pa-check up mo, palanta mo, dugo mo, ang blood pressure mo, bla Bombo Bray. Kaya bala mo tiligan, gabi man suray mo sa init mo. Basi ko nagtaas-taas daw man. Ando man Okay pa mo no? Na dalaman sang tubig Okay. Sige, thank you kid Bombo Bray. Yun ang latest no Bombo Jomar nga madulong nga balita sa patrol kagati iban paginya detalye no sa palibot sa syudad sa Iloilo kag probinsya bantayan sa iban pa nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Madamaw salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Sa gidulong sa ning report. Sa Domingo la sa siguro ma-care ma-medical or dental sini nga proseso. Di mayo man na kami ara di sang sang mo sidi ang programa nga aton sini nga kapulisan. Diri sa aton sini nga paglagad ti although nga may mga iban man sini nga sila mismo personal nagagasto pero kung may mga kasubong sini magasto ka pala kung may ara dam na sa mga mga libre kag mga amo sini nga programa ang otoridad ang medical kag dental mission diri sa aton sini nga pagpangalagad 24 minutos makalikan sa takna alas 5 sa aga sa pihak sini nga bahin padayon pang investigasyon sang Pututan Municipal Police Station tuhoy niya sa natabo itong pagkaluthang sining 16 anyos ng babae sa may barangay Igang, Banuas ang Pututan, Iloilo. Tinapasakaan na sang kaso homicide with the use of unlicensed firearm ang suspetsado nga senior citizen kag nakapiyansa naman. Diri sa aton sa nga pangalaga ti depensa sunod diri kay Police Major Brian Alamo hepe sang Pututan Municipal Police Station depensa kag panindugan niya sang suspect ang self defense porte depende na kung anong dalagan niya sang investigasyon sa korte diri sa aton sa nga pangalagad kay ti ang biktima minor de edad kag ti sa pahayag niya sang suspect ang initial sining information nga waya kuno makita waya to makilala kung sino to kay ti madulom kagahon ang nakita niya lang paghakyaw kuno sang dohana sa ngalampusan sang tapi sang 2x2 ti amo to kay may armas siya gin tiro gilayon diri sa aton sa nga
pangalagad ti kun ano man ang sini nga mga depensa sini sa korte no diri sa aton sini nga mga kabombo may tendency bla na nga kun ang tawo may mahakyaw sini nga bagay makita mo ang hakyaw niya pero ang itsura hindi diri sa aton sini nga mga kabombo kung ano nga bagay sini nga ma-plastar sini sa korte ang pamilya naman sa biktima naghambal namo may ilaman nga bersyon mo ti hambal to ganis ang pamilya tani gin ano lang anay no may araya sang warning shot kun gin palokpa nyo tabi para kun may tawag gin man kundi malagyo ano sini pero ti sa mo sinang sitwasyon may ma-consider ayhan nga mapidi ka maka ano sini maka warning shot no sa aton sini nga mga kabumbo kay ti ang pahayag lang ni pala ni isang suspect mo hindi naman to may istorya ang biktima kay patay naman anis na siguro may CCTV kay ti ang CCTV makahambal gid kung anong matuod sini nga natabo no ti nakadepende na sa dalagan sa korte pero ang klaro diri kay ang gingamit sini nga armas homemade sini nga 12 gauge shotgun kag wala iya sang dokumento diri sa aton sini nga pagpangalagad ari plus si Police Major Brian alam mo ang hepe sa pututan PNP sang ma-interview sang Bombo Radio. Ongoing gyapon ang aton investigation may mga forensic examinations pakita nga ginobra and we are waiting for the result para at least we can submit some supplemental nga mga evidence para at least maka-shade light dit sa kung nanugi bala natabo during the incident kay both parties ni na gina-claim sila so amo na ato subungin na buligan through sa continuous conduct of investigation at para at least ma-clarify naton tanan. Sa kaso nga ni ano ang nagapapag-on karon sa investigasyon o kung sa mga ebidensya naton bato sa suspect sir? Yes sir no the fact is ara ang victim naton sa sulod sa Panimalay so there's a claim of self-defense so it's up to the suspect to prove to the court ang mga essential elements nga kinahanglan para ma-justify naton no ang self-defense. So, it will be a reverse trial, Momo Jomar. Makabulig ina sa kaso ang pagpablatter niya prior kay nakawatan ina sa sir nga mahimo nga madepensabe. Hindi siguro Momo Jomar mga previous mga cases niya so we cannot say nga magamit niya na. So, we will go and rely to the factual evidence no or circumstances nga natabo kung saan naman justify tagit ang elements ng self-defense para at least magamit siya nga makadepensa. Si Police Major Brian Alamo, hepe sa Pututan Municipal Police Station. Kay balan mo may insidente na nimo prior pa man sa pagpanglutang sa ning suspect. Do makaduha na kuno ka beses tigaling gin sulod. No, ang isa do December to nga may nakuha sini nga kwarta no sa sulod man sang compound. Diri sa aton sa nga pagpangalagad ti may naghambal nga preparar naman to siguro sang suspect kay amo na mo sunod na sa ginsulod sa iya sini nga puloy-an. Pero sunod kay Major Brian alam mo hindi to ya mo consider nga makabulig sa ebidensya kay una ti way man sang nakita sini nga motibo o kung may nakita sini nga ebidensya nga ang ining napatay amo to ang nagsulod sa iya sining pulian ting basihan la sini kun ano gid ang senaryo na mismo sa nasabit sini nga insidente diri sa aton sini nga pagpangalagadi kay sang na recover to way sang nakuha sini nga kwarta no kay atem pa lang gani no na mutikan sang tagbalay amo tong gumawa kag nakita ni ang nasambit sini nga individual. So tugyan tani no kag nagalaom kita kay basta kun madala na ni gina-eskorte no patas sini no i-plastar sinada munang nagakaigo sini nga proseso kag kun anong kamaturan amo gini ang mapangimbabaw da. I-check ta na nga aton sa nga sister station ng Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Diri ko sa aton sa regional tie-up sa aton sa pagpangalagad. Naka-standby sa piyak nga linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita.
Bombo Jomar, patay diri ang isa ka tuig nga bata matapos nga maglabog sang nabuhian sang iya iloy samtang nagasakay sa tricycle kasunod sa aksidente nga nagluntad sa may Hacienda Balandra 2, Barangay Daga, Cadiz City, Negros Occidental. Sang Miyerkules alas 7 sang aga. Ang driver sang tricycle Bombo Radio Western Visayas ang ginkilala nga si alias June kag nagasakay diri ang 45 anyos nga babayi bit-bit ang iya isa ka tuig nga bata. Tunod diri sakay Police Lieutenant Dalin Grace Loreno ang Deputy Chief of Police ng Cadiz City Police Station nga ipa-check up niya kung tani ang iya nga bata bangod nga nagalain ang pamatsyag sini. Kagti samtang nagabiyahe ginlamon sang guma ang tapalodo sang tricycle amo nga nadulaan sang kontrol ang driver nagtabog ang bata matapos mabuhian sang iloy kung sa diin ini nag-agom sang pilas. Giningagaw pa Bombo Radio Western Visayas nga madala sa ospital ang bata apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa katapusan din namon nga balita, nagbugas ang superheated fume ang bulkan kanlaon Miyerkules sang gabi alas 6:41 tubtob alas 7:13 sang gabi. Sunod rin sa pahayag ni Engineer Mari Andelin Kinsha, ang resident volcanologist sang kanlaon Volcano Observatory nga mas mainit sa karon ang aso nga ginbugasang bulkan. Kitaan sa infrared camera nga masanag ang aso bangod sa tuman kainit nga temperatura sang bulkan kag di posible man nga maga or nagabugaman sang superheated plume ang bulkan kun aga apang hindi makitaan bangod masanag ang adlaw. Kag posible nga nagasaka ang magma sa bulkan. Bombo Radio Western Visayas kag nagpaandam ini sa posibilidad nga liwat nga pagluntad sang explosive eruption. Amoy na ang mga report nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamot salamat Bombo Miamis sa Bombo Radio Bacolod. This time isik tang din niya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa amon ring nga mga nagapanguna. Nga balita sa may syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Isa daring patay kag walo daring pilason sa nagluntad nga aksidente sa tunga sang pick-up kag salakyan kag tricycle sa barangay Anhawan, Panay, Capiz. Ang ining biktima amo ni si alias John, 24 anyos, ka residente sang Banwa sang President Rojas, Capiz. Napakigangutan rin namon si Police Staff Sergeant Jessan Tonhos, investigador sa Panay Municipal Police Station. Kagiging pahayag at ipadulong kung tani ni sa Banwa sang President Rojas ang ining pick-up sang hinali lang nga naglupok ang iyang roida rason nga tinadulaan ini sang kontrol kag nalabot ang mga nagapark nga tricycle sa lugar. Nagbaliskad pag ini ang pick-up bangod sa mabaskog nga impact kag tinagpanugyan man rin natungdan sa mga motorista nga timaghalong gid sa pagmaneho agod nga malikawan ang mga aksidente sa dalan. Samtang sa dugang panamon rin nga balita, Bombo Radio Western Visayas, pilason man rin mag-iloy sa nagluntad nga rambol sa sitio Camagong, Barangay Aranguela, President Rojas, Capiz. Ang ining mag-iloy, amos na alias Celi, 65 anyos, kag alias Luna, 43 anyos, mangunguma kag lunsay, mga residente sang nasambit nga lugar. Napakikangutan rin namon si Police Major Alfred De Leon, ang hepe sang President Rojas Municipal Police Station. Kag iya rin ang gitpahayag, kating amo nga insidente gina kaulamiran lamang sa mga miyembro ni sang pamilya. Ang rason sang gilinamo, amoti siyempre, pabati-bati sang storya, rason nga tinagpadulong ning mga suspect sa balay sa Mag-Iloy, kag nagpanghangkat sang away. So sa subong, gilahulat na lang gidari sa mga kapulisan ang desisyon sang magtimbang nga bahin kung magapasaka sila sang kaso o kung mag-arigluhanay na lang. Samtang sa katapusan namon rin nga balita, Bombo Radio Western Visayas, yara na sa maayong nga kahimtangan ang ning masobra 30 ka mga pilason sa natabo nga vehicular accident sa tunga sang closed van kag series bus sa barangay Poblacion, Ilaya, Cuartero, Capiz.
Sunod na rin kay Police Captain Jesely Pania, ang officer in charge sa Cuartero Municipal Police Station, nga halos sa mga pasahero nga napilasan, ginpang dalain ni sila sa Dao District Hospital, nga galabanan ni sa mga biktima, nakagwa naman sa ospital sa pangkaupod sa drivers ng closed van, nga pahinante among nakaangkon diri sa madamo nga pilas sa parte sang iyalawas kag Tiesta Subong, admit pa ini siya sa ospital. Sa Subong, ginaulat na lang gid ang desisyon sa duha nga kampo kung balati magapatigayon sila sang settlement. Samtang padayon naman ang investigasyon sang insidente. Kay bangod nga tinginalantaw dari nga nalangalangan ang ining closed van, bangod nga ginaaligar may aras sa nagwa nga salakyan sa isa ka balay, kag bangod nga naalang-alangan nagwakli ini sa rason nga nag-agaw niya ang linya sang Ceres Bus. Amoy ng mga balita namon diri sa may syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time, i-check na linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita ba namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, ginaparanaw Subongo, Bombo Radio Western Visayas nga posibleng isa ka tawo gid lamang ang ara sa likod sa mga nagakatabo bala nga sunod-sunod nga bomb threat, no? Diri sa eskwela, pila ka may eskwelahan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ini man ang pagpati ni Dr. Jeffrey Clarin, Aklan State University President, bangod bala sa pattern, no? Or mensahe nga ila diri nga ginapadala hindi lamang sa ila diri mga campuses kundi pati man sa iba pa nga mga institusyon, maskin nga nasayuran nga daw hinangal or labutaw lamang ini o ni nga joke apang hindi man nila pwedeng baliwalaon or ang mga ini nga klase sang mensahe rason nga nagasunod sila sa protocol, particular na sa pagsuspende sang klase kag mga trabaho kag insigida ang pag-report sa amon diri nga mga otoridad, Bombo Radio Western Visayas. Samtang kasunod man sa serye diri sang bomb threats ginapadala na sa nagkaninlain nga mga eskwelahan sugod sa nagdigad diri nga tuig diri sa amon nga may probinsya sa Aklan kung sa diin ang pinakaulihi diri Bombo Radio Western Visayas ay kahapon gid lamang around 8:30 sang aga nga gindisturbo man sa ini nga bomb threats ang Aklan State University ni Washington Campus nga nagtugaman sang perwisyo sa mga estudyante kag mga personel bangod man sa pagkansela sang klase kag trabaho kamanaman kahadlok sa mga ginikanan kag mga guardians. Angot diri ginpayag ni Police Lieutenant Jerwin Lolalio, ang Deputy Chief of Police ang New Washington Municipal Police Station, nga ginrefer na nila sa Aklan Police Provincial Office ang kaso sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Naibaluan nga hasta sa Subong ay way panatumod ang pagkatawo ang ara sa likod, no? Kung sa diin nagagamit ini sang dummy account. Paskin si Kalibo Mayor Jury Sucro ay nagtanyag na sang 100,000 pesos nga reward money sa mga tawo nga makahatag, no, sang accurate information sa makatudlo, no, sa identity sang suspect o kon mga suspect Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang nga balita, makabigman diri nga manami nga tikang ang ginaproponer, no, ang pag-purchase o pagbakal sang tow truck sa lokal nga gobyerno sang Kalibo. Ini man kasunod sa naobserbaran nga paggutok, no, sang trapiko kag mga nagapatigayon nga illegal parking nga pila sa mga ini ay sabad-sabad nga mga guba nga salakyan nga ginapabay-an lang gid sa mga kilid sang karsada. Sunod diri kay BBN Briones, Traffic Operation Officer 2 sang Traffic and Transport Management Division o kon TTMD Kalibo, nga ini ay magiging maayo nga tikang apang way ini nakaabot sa ila diri opisina. In kaso masigon nga ipatuman ini, dapat nga unang sa kasuhon ay ang impounding area Bombo Radio Western Visayas. Sa Subong Sigon, temporaryo ang impounding area ay gamay gid lamang gamay kag para lamang inihalos sa mga tricycle kag mga motorsiklo. Dugang pa diri nga nagiging dako man nga problema ang pagdamo sa masalakyan nga nagatugas ang kakulangan sa mga parking area.
patag diri ni Briones ang ila diri pauna nga tikang nga sa nagalala no nga trapiko ay ang pag-implementar sa one-side parking sa mga one-way kag karsadahon diri Bombo Radio Western Visayas. In kaso nga may patuman ini, magapantubang sa nagkakaigo nga penalidad ang mga violators. Nagpanawagan man sila no sa kooperasyon sa mga pumuluyo para may patuman nga mapanami diri ang dalagan diri sang amon nga trapiko Bombo Radio Western Visayas. Amin so far, Bombo Western Visayas sa mga reports, mga linderi sa may Banwasang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalakuan sa kabalita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ginakonsiderar subong sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP ang pagpatuman liwat sang first screening no sa ground floor sang Iloilo International Airport kasunod inibla no sang shooting incident no sa second floor sang airport matapos nga nagplagyo ang isa ka lalaki sang na-detect nga may dala ini nga kutsilyo samtang yara sa may boarding area kay nagresulta inyo sang pagkapilas matapos nga nalutangan sang katapo sang otoridad ang subject amo ni si Roland Lanyohan 54 anyos, security guard kag residente sang Tayong Sagay, Camiguin. Suno kay Mr. Arthur Parenio, Public Information Officer sang CAAP Iloilo, ang pagbalik sang first screening among ginalantaw sining solusyon para hindi na masulit ang kaangay sining insidente. Sa subong suno sa iya, wala pa sila nakadihon sa nagkakaigo sining rekomendasyon. Bilang temporaryo sining solusyon, mas hugtan anay ang seguridad paagi sa pagdugang sa security personnel kaupod na ang mga katapo sang PNP o kon na Philippine National Police. Wala naman sinigin ako no, nga may lapses o kung di panginwala sini nga may lapses no, sa security protocol rason kung nga ang nakalusot ang nasambit sini nga pasahero. Samtang wala pa sang bastante sining impormasyon nga nakuhang otoridad no, sa lalaki sini nga natiruhan kay suno kay Police Colonel Bayan ni Rasadan, Director diriho sang Iloilo Police Provincial Office, wala nagakooperar sila Nyuhan sa ila kag wala nagasabat sa ila sining pamangkot. Ti suno sa kay Director Rasalan na malibad no ang amo sining lalaki nga magsugid kun nga ayari ini sa Iloilo kun diin ini siya naga-star. Nakita naman sa driver's license nila Nyuhan nga sa Talamban, Cebu no ang iya sining address apang lain ang identification card Camiguin ang nakabutang sining address. I-challenge ini karon no sa otoridad kay kun hindi maghambal ang subject hasta lang baladara ina ang masarangan sa kapulisan may mga iban pa sila nga himuon kung paano nga mapaako kag bakwaan ni sang detalyeho. Sa dugang nga balita Bombo Radio Western Visayas nagapangagda diriho ang Aro Archdiocese no sa tanan sini nga deboto nga magpakigbahin sa nagahilapit sini nga kapistahan na Nuestra Señora de la Candelaria ang patrona sa Western Visayas sa palabuto na sini nga Pebrero 2. May kandaran sini no ginpagwa naman sang Haro Metropolitan Cathedral ang schedule sa misa sa National Shrine of Our Lady of Candel sa Haro sa Pebrero 1 no nga bispera sang piyesta may solemn na vesperal mass no alas 5 sa hapon nga pagapangunahan ni His Grace Most Reverend Jose Romeo Olaso ang Archbishop Emeritus no sang Haro. Ini ang pagasundan sang rite of coronation no of the image of cathedral sa balcony no nga pagunahan naman ni His Grace Most Reverend Medipil Billones no Bombo Radio Western Visayas sa adlaw mismo sang pestahan Pebrero 2 las 7 sa aga may paghiwaton no nga solemn pontifical mass kopod ang blessings of candles kag pagapangunahan gihapon ni Archbishop Billones. Ang tema subong tuig amo ang Nuestra Señora de la Candelaria, bearing the light of deeper faith and obedience towards accountable stewardship. No? Sa interview gani diri sa Bombo Radio kay Father Angelo Culada, Director sang Commission on Social Communication sa Archdiocese of Haro, iyagin payag nga sa subong nga tuig wala sang pagbag-o no sa dalagan sa selebrasyon. Suno sa iya magapabilin sa gihapon nga sentro sa kapistahan ang pagpadalom no pagpadalom pagid sang pagtuo kag debosyon. Gindugang manikulada nga available na ang mga perdon candles no sa
Liberia, no, Candelaria, Haro, Katidra, kag iban pang affiliated retailers. Nagpangabay man ini, no, nga hindi paghingalitan ang kapistahan nga magpamintaha sa pagbaligya sang perdon candles nga ang presyo yara lang sa 40 pesos ang kada isa Bombo Radio Western na Visayas. No, tikitaaya, no, sa Pebrero 2, Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo kay obserbahan namon sa nagligad. May mga taga Bacolod, may mga taga Rojas, kag may mga taga taga Rojas ang nagapadulong diri agod nga pod man sa kapistahan. Sa ulihi nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginaklaro diri sang General Services Office nga hindi iya sang Iloilo City Government ang mga portalet nga naga-require sang bayad na depende sa paggamit sa tion sa dinagyang festival. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Niel Ravena, head sang nasambit sining opisina, iyang gipahayag nga wala sang bayad ang tanan nga ginapanagyahan nga portalet sang syudad. Suno sa iya, ang mga nagalapta nga laragway sang amo nga portalet ang yara nahamtang sa Iloilo City Center o kon sa ICC, no, diri sa may Mandurriao, kung sa dinti panag-iya ini, no, ang mga pribado sa organisasyon kag hindi ang iya sa nga syudad. Madumduman nga ti may mga kahiwatan, no, nga natabo sa nasambit sa ning lugar kangay sa nga concert nga possibility diri na inigin gamit. Wala man sang ideya si Rabina kung paano inigin regulate sa tion sa dinagyang festival. Dugang diri sa tion nga naglapta ang mga laragway, gilayon nga ginpamutangan man sang GSO ang ila sining 80 ka mga portalets sang signage nga free to use portalets. Ti ang concern na sini kay sa pila sini ka portalets nga nakita na ang ginapahayag may bayad, ti nakita to do nagalabaw ang logo sang DPWH. No, ti mo ni gina-question karon kay once gani kon panagiya sang gobyerno sa pagkabalutan na duay man na ginapabaydan, duay man na ginaparkilahan. Amo yadto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. By the way, nagdangat nagalios sa 29 sini ang napatay na sa naglugdang sini nga roll-on roll-off vessel bla nga MB Tricia Kirsten 3 dito sa may Basilan, no, sa tinlikdan sini nga adlaw. Kahapon na recover ni ang 11 ka mga bangkay, baw kaluluoy man, no, naglulutaw la ni. Na-recover mismo ni sa sakop sang baybayon dito sang Basilan, no, sa nagapatigayon sini nga search and retrieval operation ng Bombo Radio Western Visayas. Pero gina-question karon ho, Bombo Lindsay, Bombo Radio Bacolod, ako na Bombo Radio Rojas, na nga may ara sang pagsalangisag sa manifesto. Kay tigin declare nga pulo na lang ang missing pero sa na-recover 11 gali o. Kag may mga pamilya pagid ang nagaprotesta, nagapanawagan nga way paghapon makapauli ang ila sining himata. Ti ano ang problema sini Bombo Radio Rojas, no, sa manifesto kay questionable ni, no, kung sino ang naga-check, sino ang patuman sini, ginasunod bala, insakto bala ang ginasulat sa manifesto ti sa pagkabaluta do Philippine Coast Guard ba ni ang check-yar sini Bombo Radio Rojas. Tindra pa lang daan, Bombo Jomar, may kapaltahan na questionable na katama o galing kay ti hindi lang man iniuna nga bes nga nag-question kita ka nagtaas kilay sa pila sa aton nga mga kabombo dari kay bisan sa mga nagliligad man nga mga insidente gani sa mga barko, sa mga sakayang pandagat, especially sa mga passenger vessel. Bombo Jomar, kung makitaan sa manifesto, lain na ang aktual nga numero sa mga pasahero, lain man niya ang ara sa manifesto. Dumduman ko pa sa doanay, may nakaistorya kita ang sa manifesto sang mga crew sa isa ka inter-island nga cargo ship, 25 lang ang nabutang, pero sa sulod sang barko, hamakon mo, masobra gali sila isa kagatos. Di kun mga amo sining matabo, in kaso nga ti palayo lang abi, Bombo Jomar, may ara naman abi sang isa naman ka passenger vessel nga maglugdang or magkapan, ti liwat na naman kita mag-inisipay kag lain na naman ang magwa nga numero sa manifesto, lain na naman niya ang mga aktual nga mga maisip naton nga mga survivor kag mga nagkalamatay. Ti hasta san o kita abi nga mag-amo sini Bombo Jomar tugtog nga manuto abi ang aton dari nga mga otoridad
kagang ining mga tawo man ang mga nagapadalagan man sa mga na vessels, Bobo Jomar. Kita mo na lang gid, no? Hindi na mahimo nga matabo, no? Nga may mga mosidati ka ngay sini do na pamarisan gid Bobolinsi. Sa numero ni way nagasanto ang palabangkutanon sini karon nga dako natungdan bala sang Philippine Coast Guard ang ila sini nga katungdanan, no? Nga sa tion nga mag travel ang isa kasakayan pagkabalo naton gina-double check na mo kung ibutang abi sa manifesto 100 to kapangalan i-account nila na sa aktual kung naga santo man Bombo Miami Bombo Radio Bacolod, no? Kung naga santo kun wala gani naga santo, so dapat hindi pag ipabiyahon pero sa natabo ni nga nakabiyahe pagyapon kay may diferensya questionable ang manifesto sini Bombo Radio Bacolod. Gid, Bombo Jomar. Kay nga kung dapat nagasin ang tuanay, gid, kay para wala iaabi o kung malikawan ang mga hindi manami nga mga insidente, trahedya sa dagat. Kay at the end of the day, Bombo Jomar, sila man sa gihapon ang sukton, sila man sa gihapon ang pamangkoton. Amo na siguro, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, nga may mga gina-adjust sila para ma-justify Manila somehow ang ilayang kaugalingon. Bombo Jomar? Amo gani, bailang kay basikon makapabakulod ko sunod adlaw, na masakay ko sa barko, testigan tabi kung ano ang mga patakaran madiri sa aton, no? Kung istrikto man ginapatuman, mo sini nga mga patakaran bla. Kay balaan mo, Bombo Well, Bombo Radio Kalibo, damo sang way guro kabalo, no? Kung ano ka importante na ginatawag sini nga manifesto. May ara ganing kahambal nga kun grupo kuno sila sa 5 ka individual, isa lang gasulat mo, tapos isa lang ka pangalan ginasulat kay ti isam laslak grupo. May ara man nagahambal nga sa isa ka grupo, sa 5 ka individual, isa lang gasulat pero ginasulat ang tanan sini nga pangalan. Pero ang importante sinada mga account, no? Hindi bot silingon nga daw lahog lang kag pabaliwalaan tanan ni ang isulat nga pangalan sa manifesto. Kay importante galay ni sa isulihi may ano ni kung may matabo abi nga way taman ginapangayo, no? May mga insurance ni nga ginatawag Bombo Well, Bombo Radio Kalibo nga dapat ang pangalan tayo sakto da bisan isa la ka letter gani sini karon ang magsala questionable na Bombo Radio Kalibo. Kamugid, Bombo Jomar, amo nang ginatawag nga haluga nga pamagi bala kag mga guidelines, mga sulundanan sa mga shipping lines sa company naton. That's why nga ang iban pag gusto lang gid, no? Sakto ang siling mo nga may ara nga mga grupo-grupo, especially mga magbarkada nga isa lang ang nagasulat to, pero grupo sila, no? Bombo Jomar, that's why hindi lagi ma-identified kung pila gid ang sakay bala sang barko kag dapat amo nang tutukan subong nga once nga nagabiyahe bala, especially mga sakayang pandagat kay delikado ina mo, Bombo Jomar, especially kung man naton ginapangayo bala ang mga amo sina nga nagakatabo para secure bala ang mga passengers kag pag once nga may mga amo ning instances di lagi, no, mabalaan lagi naton tanan kung pilatong sakay sa barko kag way na bala sang pagbasulanay kay man subong kadamo ang basulanay, ginaturo bala kung sino ang may ang may or may mga may mga lapses. Bombo Jomar, tiamo na ang pagtingon dapat sa aton diri nga gobyerno, especially sa PCG, no? Kag may mga may mga background sa amo ning mga shipping lines company naton nga until now ay pagidsang klaro kung ano to ang nagkalanabo sa previous case nila, Bombo Jomar. So amo na ang ato lang diri para gid bala mas safe ang mga pasahero naton sa mga nagasakay sa mga barko diri, Bombo Jomar, pa baskugon pa nila kag ibalik ang tama nga mga guidelines kung dapat kailangan gid nga ibutang dira sa manifesto ang mga passengers and even bisan gani mga crew dira dapat adalaman sila, Bombo Jomar, para ma-determine lagi in case may mosini nga mga itabo, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Insakto gid ti kabay pa nagapamati ang otoridad naton kung paano nga ma-adapt nila ang amo siniho para way na blabasulay sa ulihi. Hindi ko na pagbalik siguro ba madamo gid nga salamat damo patatani sa ipalastar sa Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kalibo. 55 minutos makaligad sa takna nga alas 6 saka kun alas 5 saga standby na sa masunod sa ring dalagkuan sa ring balita sa Bombo News and Views Morning Edition kay pagasundan sa Bombo Report sa second edition.
Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga
Simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa bunsang Biyernes, Enero 30, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, impeachment bato kay Vice President Sara Duterte, isa na lang ka imposibleng handom suno kay Senate President Tito Soto. Mga miyembro naman sang Kamara hugot nga ginbaton ang desisyon sang Korte Suprema nga i-uphold ang nauna nga desisyon nga unconstitutional ang impeachment bato kay Sara Duterte. Sa balita lokal, mga security personnel handa na sa pagbantay sa nagahilapit nga kapistahan in Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona sang Western Visayas. Balita, National President Bongbong Marcos naghulugos gid ang lawas kasunod sang lunsay sabaw nga diet matapos na diagnose nga may diverticulitis. Sa balita international, Estados Unidos ang Amerika nagpadala sang dugang warship sa Middle East samtang nagalalang tensyon sang pungsod batok sa Iran. Sa negosyo, Marcos administration nagpasalig nga prioridad sini nga resolbahon ang mga issue sa sugar industry. Sa balita naman sa hinampang pinaitan ni star Alex Ayala, natapos na ang kampanya sa Philippine Women's Open. Kasunod sang naangkon sining kalutusan sa quarter-final match. Kag sa balita sa entertainment, Barreto matriarch nga si Estrella Inday Barreto o kun Mami Inday nagtaliwan na sa edad nga 89 anyos. Oras sa Bombo 4 minutos makinig sa lasay sa aga detalye sa mga balita. Bantayan makinig lang importante nga mga pahanumdo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network. 5 minutos magrigad sa lasay sa aga pa rin ikaw ang kabombong nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, isa na ka-imposible nga handom ang impeachment bato kay Vice President Sara Duterte.
Inisuno kay Senate President Vicente Tito Soto III kasunod sang desisyon sang Korte Suprema nga paligunon pa ako ni uphold ang naunang nga desisyon sini nga nagadeklarar nga unconstitutional ang impeachment sang Kamara batok sa Vice Presidente. Sa statement ni Soto, ginpahayag sini nga masubo ini nga adlaw para sa mga estudyante kag propesor sang constitutional law bangod sa ginhimo sang Supreme Court nga pag-amyendar unconstitutionally sa konstitusyon. Delikada panghulaton sa iya antes matadlong ining misinterpretation. Pahayag pa sini ang ruling sang Korte Suprema ang maatag nga pagsulodo kon pagpahilabot sa gahom sang legislative branch. Sa among nga desisyon sa iya, naghimo ang Supreme Court sang bag-o nga pagsulundan nga sundon sang Kongreso kung may impeachment. Kahapon ginanunso ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting nga nagdesisyon ang Anbank sang may penalidad nga ginabasura sini ang motion for reconsideration nga ginpasaka sang Kamara. Ang among motion sang Kamara nagatuyo kung tani nga balis karon ang naunang nga desisyon sang Korte Suprema nga nagdeklara sang articles of impeachment bato kay Duterte bilang unconstitutional. Matandaan nga ginpasaka sa Senado ang ika-4 nga impeachment complaint bato kay Duterte sa dong Pebrero 5, 2025. Sa paglantaw sang Supreme Court, covered na ini sang one-year bar rule sandig sa Article 11, Section 3, Subsection 5 sang Konstitusyon. By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the Court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice President Sara Z. Duterte unconstitutional. Tuma naman ang pagpasalamat ni Duterte sa desisyon sang Korte Suprema. Ginpasalamatan man sini mga abogado nga nagkwestiyon sa iya ginpahayag nga pag-abuso sa proseso sang impeachment. Sunod naman kay Senadora Amy Marcos nga kaalyado ni Duterte, ang desisyon sang Korte Suprema ang nagapakita sang kadalagan sang rule of law kag pamatuod nga wala sang tawo nga labaw pa sa konstitusyon. Sigurado man ang senadora nga may impeachment complaint na naman nga i-file batok sa Vice President sa Pebrero 6. Sa kaangot dira nga balita, hugot nga ginbaton sang pila ka mga miyembro sang Kamara ang desisyon sang Korte Suprema nga i-uphold ang nauna nga desisyon sini nga unconstitutional ang impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay House Committee on Justice Chairperson kag Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro nga isa kuntani sa magapungko bilang prosecutor pananglitan nga nadayon ng impeachment, nakahanda na siya nga daan kung anuman ang desisyon sang Supreme Court sa ilang nga motion for reconsideration. Dapat batunon suno sa iya nga amo ini ang kahulugan sang rule of law. Dapat mandumdumon suno pa sa mamalidha nga ang Korte Suprema amo ang final arbiter sang tanan nga kontrobersiya nga nagapalibot sa implementasyon kag interpretasyon sa mga lahi kag pagsulundan. Suno naman kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ginatahod nila ang desisyon sang Korte. Apang kun makalampas suno sa iya ang one-year bar sa Pebrero 6, handa naliwat ang Kamara sa pagbaton kag paghulag pananglitan may bag-o nga impeachment complaint. Pahayag naman ni Speaker Faustino Boje D. III, ginabaton man sini ang amo nga desisyon. Importante suno sa iya nga mangin mahinalungon sa proseso sang impeachment. Bangod na angot diri ang mabugat nga mandato nga gintugyan sa ila sa mga Pilipino. Ginpahangop naman ni House Deputy Minority Leader kag ML Party List Representative Leila de Lima nga ang Supreme Court decision nagmuno lamang sa technicality sang impeachment kag indi sa merito sang impeachment case. Ini nga ground suno sa iya mahimo paghihapon maggamit sa masunod nga filing. Bisan may desisyon ang Supreme Court suno kay de Lima, wala sang vindication nga natabo kag wala sang nalimpyuhan nga pangalan. Nagpasalig naman sa NAIAC Teachers Representative Antonio Tinio, Gabriela Women Party List Representative Sara Jane Elago, kag Kabataan Representative Reni Luis Co nga handa ang Makabayan Bloc
nga mag-file liwat sang impeachment complaint batok sa Vice President bangod kinahanglan ini suno sa ila kag nakasandig sa interes sa mga Pilipino. Oras sa Bombo 10 minutos na makarigad sa lasay sa agad. Dugang pang mga balita, bantayan, makarigad lang importante nga mga panumdo. Kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang. 11 minutos na makrigad sa lasay sa aga pa rin ikaw kabombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa lukitas wag sa detalye sa nagapangunang balita lokal, preparado kag naka-standby na mga security personnel sa pagbantay sa nagahilapit nga kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria nga mga patrona sa Western Visayas. Ang kapistahan sa Pebrero 2 sa adlaw ina sang Lunes. Sa nervyo nga Bombo Radio kay Police Major Silamay Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Iagin pahayag nga magluwas sa duwa ka police station sa Haro. Mag-deploy man ang Iloilo City Police Office halin sa mobile patrol units, Iloilo City Mobile Force Company kag mga personnel sang SWAT. Sunod man sa iya hugot man nga bantayan ang Haro Plaza bangod masami nga nagakatabo diri ang dalago nga mga aktibidad. Nagalaw man ining mga buligay ang mga pumuluyo sa pagpasiguro sang kalinong kagkatawhay sa dunga sang selebrasyon sang kapistahan na Gundiwat nga malabot ang zero incident sa surad kangay man sa natabo sa Dinagyang Festival 2026. All systems go na kita or on phase ng aton nga deployment para sa kapistahan sa Haro. So, ay labot sinadira sa mga kapulisan sa Sangaro nga ginapunumunuan sang duha ka opisyal, mapadalaman ang ICPO sang bulig no or augmentation nga magikan sa personnel naton from Mobile Patrol Unit kag Iloilo City Mobile Force Company nga kung sa diin pati ang SWAT team ta is i-deploy ta dito sa highlight sang Haro Fiesta. Ginaalauman naton kag ginapangumuyuan kag amo nang ginaprepara naton nga wala kid kita sing insidente nga ma-record dira no nga maangot naton sa kapistahan sang Haro. Nabariyan si Police Major Silamay Sangrines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Police Major Eduardo Sacon Jr., Officer in Charge ng Iloilo City Police Station 9, iagin pahayag nga mapahamtang sila sa apat ka mga screening areas sa palibot ng Haro Metropolitan Cathedral. Agod nga hindi makasulod ang mga deadly weapons, amo man magkahulubog nga limnon, vape kag sigarilyo kay iban pa nga ginadumilian ng mga butang. Nagpahayag man ini sa mga individual kung nagpaandam ini sa sino man nga may plano nga mag-inom-inom sa kapistahan nga maging responsable gid agod nga malikawan ang pagluntad sa anuman nga ginamo. May ara kita dira nga ibutang apat ka screening areas. Ang apat ka screening areas nga na ang guidance na dira sa aton is i-confiscate naton ining mga bladed weapon or deadly weapon. Siyempre ang sigarilyo na, mga vape, ginabawal na natin sa sulod. Of course, ining mga makahulubog na ilim nun. Kung may okasyon o may inom-inom, ibutang natin sa aton nga tiyan. Hindi natin ba ibutang sa utok natin to the point nga mag-irilnaway kita. Ang pinaka-worst nga malagapot o may ma-hospital o may mapatay. So, maging responsable kita. Nabariyan ang kapainsang pahayag ni Police Major Eduardo Sacon Jr. Sa iwan pa nga mga balita lokal, ginklaro sang General Services Office o kung GSO nga hindi iya sang Iloilo City Government ang mga portalet nga may bayad kadungan sang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sa nasambit nga opisina, iya ginpahayag nga wala sang bayad ang tanan nga mga ginapanag-iyahan nga portalet
portalet sang syudad. Suno kay Engineer Ravenna, ang mga naglapta nga laragway sa nga mga portalet yara na hamtang sa Iloilo City Center o kun gaisano ICC kun sa diin na panagiyahan ini sang pribado nga organisasyon kag indi iya sang syudad. Madumduman nga may mga kahiwatan man nga natabo sa nasambit nga lugar kaangay sang concert. Wala man sang ideya si Ravenna kung paano ini gin-regulate sang dinagyang. Matapos nga naglapta ang mga laragway, gilayon man nga pangbutang sang GSO ang signage sa 80 ka mga portalet sang syudad nga nagasiling nga libre ang paggamit sa mga ini. Those portalets are not city-operated nga portalets or contracted nga portalets. And after that nga may nakita kami all contracted portalets sang sang IFFI gipamutakan na yun namon sang free free use of portalet. Yes, wala gid kita da sang wala gid kita da sang kalabtanan sa sina nga mga operations sa portalets nga ara sa private or sa commercial complex nga hindi part sang food festival nga activity. Si Engineer Niel Ravenna sang General Services Office. Oras sa Bombo, Jesse, 7 minutos na makinig sa lasay sa aga. Sa iban pang balita lokal, bukas kag pabor, si Monsignor Militon Osong, Director ng Haros Diocesan Social Action Center, sa ginadusong Coastal and Floating Solar Initiative sang Infrastructure Development Committee, Regional Development Council 6 sa Western Visayas. Sa interview sa Bombo Radio kay Monsignor Oso, iyagin pahayag nga pabursa sa nasabit nga proyekto. Bangod isa ini ka sustainable and renewable solar energy sa diin sa makadali nga tion posible na nga mauntat ang paggamit sa mga fossil fuel power station kag mabuhinan man ang polusyon nga nagatugas ang halit sa palibot. Suno kay Monsignor Oso, isa pagid nga rason nga pabor sa diri bangod sa bahin sa ekonomiya mapanubo ang gasto sa mga konsumidor sa kuryente. Una na nga ginsiling sang Infrastructure Development Committee nga isa sa matinutuyo nga matabo kung mapatindog ang proyekto among pagpanubo sang presyo sang kuryente para sa mga pumuluyo. Pahayag pa niya dapat nga hatagan man natin ng mga pumuluyo sa coastal areas, ilabi na mga marginalized fisher folks sa dini hindi man dapat maapektuhan ang ilang parang buhian kung itukod na ang among proyekto. Very much welcome gid ini para sa akon. Una, tungod renewable siya, kay dapat siligan isang Laudato Si, the soonest possible time, mapalagyuhan naton, maka about face na kita from using fossil fuels, no? So this is a good project, very much welcome gid, so suliton ko, kay ma-reduce naton ang pollutants, kag ang nagapalain sang aton environment. Ikaduha, sa economic nga side, ma-reduce ang galastuhon sang aton mga konsumidores kung balayran sa kuryente ang aton pagasugilanunan. Nabarian si Monsignor Militon Oso. Sa iban pa nga balita, dismayado ang pamilya sang Ilonggo seafarer nga si Jujeric Layer bangod sa ginaalagar nila nga kulang nga koordinasyon sang shipping company sa ilang pamilya kag sa mga survivors sa naglugdang nga roll-on roll-off vessel o konroro vessel sa Basilan. Si Layer among residente sang barangay Tipulo Mina, Iloilo o kun Iloilo kag isa man sa duha ka mga Ilonggo survivors sa nasambit nga trahedya. Sa interview sang Bombo Radio kay Jose Penjoda, ang lolo ni Jojeric, iyagin pahayag nga ang ila pamilya na lang ang magagasto para sa pagpauli sang iya nga apo. Suno pa sa lolo, wala gid maghatag sang update ang Alason Shipping Lines Incorporated nga amo ang nagapanag-iya sang MV Trisha Kirsten III kung ano ang mabulig sang kompanya sa ila himata kag sa iban pa nga mga survivor. Butlayan ko ano sistema ko ano nga mga problema yatag sa nga kompanya. Kung daw ay pinabot nga istorya bla para daw mabuhil bla ko sa damo. So bala ka gid gamay daw pinabayaan to daw ay gid notisya ko nung notisya bla daw kung ano para lang nga mamabala ano bla kung ano man so ay gid ko ano ay communication ng kompanya. Si Jose Penjoday ang lolo sang Ilonggo survivor o kun Ilonggo seafarer nga si Jojeric Layer sang Mina, Iloilo.
Sa official statement naman sang Allison Shipping Lines Incorporated, ilagin pahayag ang pagpakig-unong sa mga pamilya sang nagtaliwan nga mga pasahero. Nagpahayag ang kompanya nga ila naman ginatinguhaan nga maproseso ang igahatag nga financial assistance sa tanan nga apektado kag tanan nga biktima sang amo nga insidente. Oras sa Bombo 21 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita, liwat nga ginkilala bilang Best City Police Office ang Iloilo City Police Office sa ginpanigan nga PNP Day 2026 nga giniwat sa Camp Crame, Quezon City. Ini kaduwa nga sunod-sunod nga tuig nga nakuha sang ICPO ang nasambit nga pasidungog. Personal ini nga ginbaton ni Iloilo City Police Office Officer in Charge Director Colonel Wilbert Parilla. Sa mensahe ni Police Colonel Parilla, iginpalabot ang pagpasalamat kay former ICPO Director Police Colonel Kim Ligada, amuman sa tanan ng mga personnel sang opisina sa suporta nga ginhatag sa Iloilo City Government kag ang koordinasyon kag kooperasyon sang mga pumuliyong Ilonggo. Ini nga kadalagan hindi lang para sa ICPO kundi pati man sa bugos nga syudad sang Iloilo suno pa sa direktor. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Police Major Salamay Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga ilagid ginakalipay ang nabaton nga award. Suno man sa iya ang nabaton nga award sa duwa na kasunod-sunod nga tuig ang dako man nga challenge para sa mga katapo sang kapulisan kag nagaserbe inspirasyon agod nga payuhon pagid ang ilang nga performance. Ang ato na batyagan subong is nang mataas ang moral na aton tanan-tanan kay nang na-recognize ang effort pagpaninguha sang mga kapulisan nga mga tagaan sang excellent service ang mga Ilonggo. And at the same time, para sa amon though, it's not about pressured, no? Kay because we're not working, serving the Ilonggos for the award alone. Ang aton sinidiri is ang sunod-sunod nga kadalagan padayon nga magaserbe nga challenge ni sa amon. Inspiration sa amon. Inspiration to do more, perform more, serve more, no? Sa mga pumuluyong Ilonggo. Nabalian si Police Major Salamay Sangrines. 23 minutos na magrigad sa alas 6 sa agayban pang mga balita. Bantayan mga karigad lang importante ng mga pahanumdom. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water. 24 minutos na makrigad sa alas 6. Aga pa rin ikaw kabombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa kita sabong sa nagapangunang balita nasional, niliwanggid si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung naghugos gid ang lawas ni bangod sa 3 kasunod-sunod nga adlaw nga lunsay sa bawlang ang ginhigop sini. Mismo si Marcos ang nagmuno sa iya pagniwang samtang nagavideo sila ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ini nga video ang kasunod sang sunod-sunod nga pag-absent ni Marcos sa mga public events bangod na diagnose ni nga may diverticulitis. Sandig pa sa palasyo magabalik ang presidente sa iya normal nga mga aktibidad sa masunod nga semana. Ayan ako, hello po. Para... Hindi to AI. Hindi wow, AI. namayo talaga ako. Oh, ako sir, hindi. Kasi galing ako ikaw sa... hindi. Namayo ako dahil nga puro sabaw for 3 days. For 3 days.
Pero saka sir, Kaya na nga, naginip na nga ako ng may steak. pero sir, galing kasi kami sa Pasig River Esplanade. Oo. Kaya sabi ko, naku, pupunta ako kay Pangulo, amoy yata ako barbecue. Saka mga fish balls, ang dami po. Ang dami po nating kababayan na namasyan ngayon. Kasi Maganda. kahapon yung ribbon cutting Ribbon ni cutting. FL. Oo, oo, So, ayan oo. po. So, hindi po to AI. Yan yung talagang tinututukan niya. Opo. Oo. So, okay na po, sir. Thank you sige, po. Thank sige. you po. At Salamat, napagbigyan salamat. nyo ang aking request na makasama kayo ngayon. Thank you po. Sige, thank you, Claire. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nabalikan sa nay Presidente Marcos kag si Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Sa pihak nga bahin, ginapa-imbestigaran na ni Philippine National Police kung PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. kung sino ang nagpalapta sang peke nga medical bulletin kaangot sa kondisyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Una na nga ginklaro sang Malacañang nga peke ang amo nga dokumento nga may nakabuta nga may severe diverticulitis si Marcos nga nagakinahanglan sang urgent surgical consultation. Suno naman kay Nartates, ginsugo sini ang anti-cybercrime group nga mag-imbestigar bangod sa bastos, insensitive, kag wala nagataha sa lahi ang sinuman nga responsable. Sini, ginklaro ni Nartates nga ginatahod sang PNP ang freedom of expression sang kada Pilipino apang wala na nalakip sa sini nga kahilwayan ang pagpalapta sang peke nga mga impormasyon. Magluwas sa Malacañang, una naman nga nagpagwa sang statement ang St. Luke's Medical Center nga nagapahayag nga peke ang amo nga dokumento. Sa amo nga ospital gindala si Marcos para sa medical observation kasunod sang diverticulitis. 27 minutos makinigad sa lasay sa aga. Gindayaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ginhimo sa iya anak si House Majority Leader Sandro Marcos nga pag-inhibit sa impeachment trial proceedings batok sa presidente. Suno sa may nga Marcos, husto lang ang ginhimo ni Sandro bangod bisan ano pang ihambal, may bias gid nga matabo bangod anak niya ini. Kung hindi magpartisipa si Sandro sa proseso suno sa iya, amo palang kag magwa nga patas kag husto ang dalagan sang impeachment. Enero 19 sa unang nga gin-file ni Attorney Andre De Jesus ang impeachment complaint batok sa presidente. Ginsundan ini sa isa pa ka impeachment complaint sa Enero 16 pagi sa malider sang progresibo nga grupo. Totohanan, hindi nabalitaan ko sa news din. Hindi niya sinasabi sa akin. Pero tama yung ginagawa niya. That's very proper. Dahil I am his father. And siyempre meron siyang bias for me. Kahit pilitin mo na walang bias, meron talaga siyang sana naman magkabayas siya, no? Dahil anak mo siya. Pero hindi, sir, eh. Hindi, eh. Hindi, pero tama yan. He should recuse himself. He should remove himself from the process so that the process can be seen to be fair and proper. Ayan. Si Presidente Marcos. 28 minutos na nagaligad sa lasay isaga, hindi na magpadalagan si Senator Robin Padilla sa eleksyon sa 2028. Sunod ini sa iya asawa nga si Mariel Rodriguez Padilla. Dugang sang aktres, may mga tion nga nabatsa ganiya nga hindi man deserve sang publiko ang iya nga bana. Sa latest nga interview kay Mariel, ginpadayaw man sini nga wala sang pagbago sa ilang estilo sang pagpangabuhi. Halin sang nagsulod sa Senado si Robin. Suno sa iya, wala sila sang bago nga kotse, ukon balay, ukon anuman nga halin sa pagkasenador sang iya nga bana. Diri na kagin sulod sini nga kun kaisa, wala na naapresyar ang iya bana sa serbisyo publiko, gani mas maayo suno sa iya nga hindi na lang ini magpadalagan liwat. Makapila ka beses man sunod sa iya nga nagpamiensar si Robin nga mag-resign bangod sang sistema sa politika. Apang sa tunga sinitanan suno sa aktres, wala sang ambisyon ang actor-politician para sa mas mataas nga posisyon sa politika, partikular ang pagka-vice-presidente. Si Robin nga vocal supporter ni former President Rodrigo Roa Duterte nagpungko sa Senado umpisa sang Hunyo 2022. Sa iluginasubong sa nagapanguna nga balita internasyonal, nagpadalang Estados Unidos ang Amerika sang dugang nga warship sa Middle East samtang nagadako ang tensyon sang pungsod batok sa Iran. Sandig sa inisal nga reports, ang pinakauling nga nagabot sa rehiyon amo ang USS Delbert D. Black.
gindesenyo ini nga warship para sa multi-mission capabilities. Lakip na para sa air warfare, anti-submarine warfare, naval surface fire support, kag surface warfare. Bangod sila nagdangat na sa anom ang destroyers ang Estados Unidos nga nakaposisyon sa Middle East. Magluwas pa sa aircraft carrier kag 3 kaiban pa nga littoral combat ships. Manutisaran nga pareho ining sa deployment nga nakitaan sa nagligad katuig sang ginsayloman sa rehiyon ang US Air Defense Hardware pananglitan magbalos ang Iran bangod sa pagbomba sa US sa 3 ka Iranian nuclear sites kadungan sang giyera sang Israel kag Iran sang Hunyo. Sa piyag nga bahin sa Iran may nag-abot naman nga 1,000 drones na nagkalain-lain nga sangay sang army samtang ginahandaan ang posible nga military confrontation. Hini nga development sa dunga sang duwa ka magkaaway nga pungsod ang kasunod sang pagpamahog liwat ni US President Donald Trump nga bombahan sini ang Iran kung hindi ini magsugod nga magnegosyar para sa bag-ong nuclear deal. 30 minutos na makiligad sa lasay sa aga. Bombo Business News. Ginpasalig na Executive Secretary Ralph Recto nga nalakip ang industriya sang kalamay sa mga prioridad sang Marcos administration. Suno pa sa iya igare pa sumana mga isyu sa kalamay kag ipasaka ini sa nagakaigo nga mga ahensya para sa konsiderasyon sa mga polisa subong. Lakip ini sa mga pasalig nga iya ginbuy-an kadungan sang meeting kay Senator Kiko Pangilinan nga amo ang chairman sang Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform sa Senado. Natabo ang meeting matapos ang public consultation sa Negros Occidental sang nagligad nga semana. Matandaan nga iara si Pangilinan kagang chairman sang Committee on Agriculture sa Kamara nga nagatubang man sa sugar planters kag nagpamati sa ilang nga mga hibubunot, problema kag mga kahangawa sa multi-billion peso industry. Ginpalabot naman ni Pangilinan kay Recto ini nga mga problema kaangay sang mataas nga gasto sa produksyon, naganubo nga income sa pagpanguma kag ang long-term impact sang importation policies o policies sa local producers. Ang ginpatigayon nga congressional inquiry sa Negros nag-ugat sa mga separado nga resolusyon sa Kamara nga nagahingyo nga malantaw ang pagsarurot sang millgate prices sang kalamay kag molasses kag ang epekto sini sa sugar producers, mangunguma kag ila mga trabahador. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa ato nga reference rate, kabombo ining exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. 58 pesos and 95 centavos ang balas ng US dollar, 7 pesos and 54 centavos ang Hong Kong dollar, 46 pesos and 62 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 69 centavos ang balas ng Saudi Real, kag 70 pesos and 34 centavos balos ng euro. Maga-resume ang transaksyon sa bungaga. 33 minutos na makiligad sa lasay sa aga. Kabombo na barian kag nalantawan mong kabugusan nga pagparakad sang Bombo News and Views Morning Edition. Saliwat! Adlaw kita subong sa Biyernes, Enero 30, 2026. Magasunod ng Bombo Report 2nd Edition. Kami ang imo ng newscaster. Bombo Gisa Padilla. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show,
Napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iya tandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo
imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos. Makalikat sa taknak sa isaga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Biyernes, Petsa 30 sa bulan sa Enero 2026. Sa mga headlines, pila ka mga mamalidha nagpanawagan sang patas sining investigasyon tuhoy sa natabo sining insidente no dito sa bahin sang Basilan sa pagulugdang sining MV Tricia Kirsten 3 ang nagresulta sining masobra 20, no? Lapit na 30 sining ka mga nagkalamatay. I-check naman karo report ni Bombo Brian Gonzales kay ang presyo sang bugas may pagagiho kada semana santo sa obserbasyon. Vendors pabor nga mas padamuon ang imported. Ati in terms siguro sa baligyan ay medyo barato ang imported, no? Kag ti kampiyon kon sa mata sang bumalakal nakadepende man na in terms karon sa pagkonsumo sini may mga ara man nya naga konsumo sang imported, may ara man nya naga konsumo sang hindi imported. Iti kalabanan amo na mo nga ang iba nagahambal nga mas mayo yang lokal kay kun imported kuno dumabudlay kontrolon kon magtigang. Plastar taniha diri sa aton sa nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 43 minutos makaligad sa takna nga sa isaga nagpanawagan ang pila sini ka mga mamalidha may kantanan karon sa patas na kun independent investigation sa natabo niyo nga pagkalunod sang MV Tricia Kirsten 3 sa kadagatan sakop sang Basilan. Sa diin sa data ang 18 na dugangan pagid ka 11 no ka mga nagkalamatay diri sa aton sa nga pangalagad ti ang katuyuan sining patas nga investigasyon no agod nga mahibaloan kung balasin o ang dapat manabat no sa aton sa nga mga kabumbo. Ti una i-establish siguro anay kung ano ang ginhalinan no sang
insidente. Diri sa aton sa nga pagpangalagad may nagahambal nga overloading pero tigin ano naman ni, no? Klaro man sa Philippine Coast Guard nga hindi man kuno tamak damo to ang pasahero. O galing ti gina-question man karon ng Philippine Coast Guard kay paano nga hindi maghambal nga overloading kay sa manifesto nagasalangisag. Ang hambal nga pulo na lang ang na-missing pero sa nakita kahapon 11 man. Ti dira pa lang may ara na nga daan sang anomalya, may ara na nga daan sang questionable in terms sa pag-account sini karon sang mga pasahero. Kag hindi man guro maglayo nga may ara sang masobra nga pasahero nga ginkarga ining nasambit sini nga barko kay balan mo kung basihan mo ang manifesto pwede ka diya makahambal nga sa capacity nga 200 ang karga 198 lang may duwa pa kani kaway makargahan. No, pero sa aktual gali dagadangat sa 300 ang karga sini. Let's say for example abi, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ti mapatihan ayhan mahambal tayhan nga way man sang overloading sini nga natabo. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ukon may ara sang kapabayaan na in terms karon sa pag-manage sang mga kargo. Kaya bala mo ining passenger vessel ang ining roll on roll off magluwas nga may mga pasahero may karga pag ni sila nga mga four-wheeled vehicle no diri sa aton sa nga pagpangalagad may nagagawa man ganing impormasyon nga nagka-problema sa lashing no ining ginagamit la sa pag-secure sang mga cargo, no? Ilabi nigid sa mga salakyan, mga mabugat sa mga masalakyan sa sulod sang nasambit sini karon nga sakayan. Diri sa aton sini nga pangalagad. No, tikon may establish na karon, let's say for example, abi kon may problema sa lashing, no? Tiyo si saon nga natabo na kay kalabanan sa mga roro, amo man ang ginagamit, amo man ang ila sini nga pagi sa pag-secure sa mga kargo. Sa aton sini nga mga kabumbuti, ilang tawon to ikon. May kapabayaan ang shipping lines, why nila na maintain basi kon na na to, no? Basi may mga damage na to, pero sige gihapon ang ila sini nga gamit. May tendency na nga maguba, no? Ukon basi kon namo na kon sobra man kabug atong mga karga to amo to nga pag ginapahayag nagtakilid tong barko amo to matamat tong naglugdang sa aton sini nga mga kabumbu ti may mga nagahambal man nga paano matakilid ni kay Dukalinong matusang nga dagat no sang nagpatigayon isang rescue operation ang aton sini karon nga otoridad diri sa aton sini nga mga kabumbu ti dapat may ara ni sang third party, no? Sa aton sini nga mga kabumbuti kun ang maimbestigar sini karon Philippine Coast Guard tapos ang Coast Guard man ang gina-question ti may arayhan sang transparent investigation sini. Sa aton sini nga pagpangalaga dapat separado kag lain sini nga ahensya sang aton sini nga gobyerno sa aton sini nga pangalagad. No, do pareho man bla sa PNP kung may problema ang pulis, hindi man niya sa PNP ginapadangop sa napulkom kung sa iban sining sangay pagid sang aton sining gobyerno. No, ina siguro para ta makambalta sang pata sining investigasyon. No, sa aton sining tagpalamatik kag tumlan-aw kun ano gid ang madalom sining rason kag matagaan man sa hustisya ing nagkalamatay niyo pamilyang nabilin sa nagkalamatay. Pati masubo-subo gililang tawon ho ginapangtabunan na to sang karton. Baw kalawlooy man sa mga nadugangan nga mga individual ho nga na recover tong ila sining mga lawas. Sa aton sini nga mga kabumbo. So lang tawon taniya, no? Kabay pang matagaan, no? Sa nagakigot sining tulpangod. Kay hindi lang isa ka bes, duwa ka beses, no? Hindi na maisip studlo tani ang kadamuon sa insidente ho involving sining Alison shipping lines. Diri sa aton sini nga mga kabumbo bisan
ano na lang, no? Fair investigation na lang para at least matagaan taman sang gamay sining no? Gamay sining solusyon ang mga problema karon nga ginapangatubang sang pamilya nga nalisdan kasunod sining nasambit sining insidente. Ang mga ganihambal naton, no, ang insidente hindi taman na mapulong. Pero ti may mga insidente kasi ang malikawan kung ginaobra talang aton sining katungdanan dili sa aton sining pagpangalagad kung ginaobra kag ginahimo talang para malikawan ang insidente. Di matabo gina kung kulang man sa preparasyon ng aton sining otoridad. 50 minutos makaligad sa takna ng alas 6 agad diri sa aton sining pagpangalagad i-check tanay report ni Bombo Brian Gonzales, no, naka-standby si Piak Linya. Ay ang presyo sa bugas may pagagiho kadasmana. Vendors pabor nga mas padamuon ang imported ko, no? Abi man konton tabi Bombo Brian sa report, please come in. Yes, no, Bombo Jomar, kada semana, no, mayara sang pagiho ginagmay, no, sa presyo sang bugas. Kang tanan sinino nga nagapasalig ang Department of Agriculture nga sa first quarter sang 2026, no, Bombo Jomar, magapabilin sa manubo nga presyo, kaga estable nga presyo ang bugas ng Bombo Jomar. When it comes no, sa supply sang bugas diri sa may Iloilo, napakigangutan naton diri ang pila nga mga vendors sa mga dalagkuan naton diri no nga mamerkado publiko Bombo Jomar sa diin ginapahayag nila nga wala gid ginakulang no ang supply sa aton nga bugas. Kada semana mayara sila sa supplier, no, ang naga-deliver, nagaabot, no, ang ilang mga bugas nga sinako, Bombo Jomar, kagati bastante gid, no, sa ilang mga bumalakal. Sa karon, no, ang challenge lang, Bombo Jomar, wala man ta ginapangatubang bagyo o kung ano man ya weather disturbance sabi Bombo Jomar, ang bakal, no, sang bugas hindi man siya siling madahugid, no, Bombo Jomar, tungod sa kadamuon man sang mga kompetensya sa karon sang mga negosyante kaga pili gid, no, ang aton mga bumalakal sa kundiin sila may suki kaga sa kundiin sila makabarato. Usually ang makita naton dira, no, sa aton nga mga merkado publiko amo ang local rice nga may 42 pesos, no, Bombo Jomar, nga presyo kada kilo. May araman dira nga variety, no, nga 44 pesos per kilo. Ang hybrid local 48 pesos, no, Bombo Jomar, depende man sa variety sang bugas. Ang sinandomeng 50, no, kada kilo. Kagati may araman gani mga imported sa gihapon. Apisar nga yara sa 15% no ang taripa sa mga imported rice kagati gina prioridad gid sa Department of Agriculture nga mabakal ini, no, ang aton nga mga local rice, Bombo Jomar. Ang Japanese rice yara sa 55 pesos per kilo, no, mayara man sa Gemini o kun Gemini nga 57 pesos per kilo. Ang black rice, no, suno sa aton nga mga manugbaligya ang ating masami ang gabakal sini ang mga may balatian ang bika nga isang diabetes kagati mga seniors, no, Bombo Jomar, yara sa 80 kada kilo. Kagati amuning mga variant or variety sang bugas nga medyo hindi bakal, no, kun dugay maubos sa ilang mga stocks, no. May Bisaya man nga red 75 pesos per kilo, no, kagati mayaraman sa ngasmen 60 pesos per kilo. Kalabanan gid ginabakal, no, Bombo Jomar, sa aton nga local amo ang tag 42, no, ang kilo. Kagati kung timbangon sa mga manug baligya mayaraman sige po na nagabakal kagati nagapangita sa imported, no, Bombo Jomar. Depende sa ilang mga customers kaga mga suki man, Bombo Jomar. Yari bla pa matya naton ang pahayag ni Susi Hokon, ang isa ka rice vendor dira sa Maya Central Market sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Medyo ng saka kada delivery may saka kaya 20, 30 ambos yun na. Ang sa local. Oo, ang sa local. Mamano ang variety sa bugas natin?
mga 216, mga NBA, mga colored ni mga rice kung may imported man kami. Local lang ni local man. Princess Biyaya imported na. Imported man na siya. Tula naman daw, malaas. Siguro Sakura. Sakura imported man siguro na eh. Kamusta ang baklanay sa mga January, kapatid ng January? Okay lang man ang baklanay, pero ang ginansya kagamay tayo. Ay, tungod nga kamahal kada delivery mo na may saka siya, kung i-divide mo, ay, ginansya mo ay gani, ay gani saka gatos. Kung magpasaka ang delivery mo, may kapasaka. Walo. Kaya kung magpasaka kami, so meron ka pinalagyo na. So, ang sa delivery, sa delivery na Ginaw, sa natin mo nang wine na kami ginansya. Okay. Ang supply sa bomba wala man ginakulang? Why man ginakulang, pero mahal lang. Matukos ka lang. Kaya kung di ka magtukos, why ka baligya? Bombo Brian? Yes, si Ma'am Susie Hoko, no? Bombo Mardugang, sinigani nga pahayag sang pipila man ka mga vendors tira. Nga, pabor man gani sa ila, nga sige sa gihapon na import Bombo Jomar sang mga bugas nga nagikan no, sa ibang niya pong sudabi. Kaya kung kaysa pinag-gusto man suno sa ila ang mga supplier sa nga local rice no Bombo Jomar nga nagapasaka sang presyo kagati wala man kontrol kung kaisa pero muna no bawi-bawi lang sa ginansya ginagmay pero sila man nagaantos Bombo Jomar alang-alang sa ilang mga customers man nga loyal man no nga nagabakal din sa ila. Kaya bala mo iban sining mga negosyante Bombo Brian gina pabora nila ang pagbaligya sining mga imported no kabala mo dasigay na kag do medyo manubo-nubo yang presyo ya sang imported nga mga tunga sako may ara na tunga sako may ara tag isagid ka sako Bombo Brian kung ipanggid sa mga lokal sining mga bligya naton sining humay amo na nga ti siyempre ko din makabarato kag do nami nga quality bunang gina-amarman ang pila ka negosyante. Yes, no, correct din na Bombo Jomar kagati sa pagkamatod may yara to nagpakal no ang iya prefer gyud no Bombo Jomar ang imported gyud rice pero dugang sa niya pakigangutan naton mga kautoran naton abi nga mga farmers sa presyo man niya sang palay no Bombo Jomar kagati para mabala nato no ang dugang pang impormasyon diri. Okay, sige. Thank you gid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez. 57 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga kulabos na gid sempota diri sa aton sa nga pagpangalagad. Standby na sa dalaguan sa nga balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, ka-30 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ulo ng ating nagbabagang balita, Korte Suprema pinindigan ang unang desisyon nito na nagdedeklarang unconstitutional sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Si House Speaker di naman sinabing iginagalang ho ng Kamara ang desisyon na ito ng Korte Suprema. Si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman pinangunahan ng ceremonial handover ng Association of Southeast Asian Nation Business Advisory Council Chairship 2026. Ang Pangulo naman inatasan ng Philippine National Police na pagtibayan ng police presence, disiplina at serbisyo sa mamamayang Pilipino. Samantala, higit $100 milyong na halaga umano ng cryptocurrency binitbit umano ni Saldico sa pag-iskapo sa bansa. Abangan din mamaya sa ating international news, ang White House Border Czar Tom Homana is pulungin ng ilang community leaders sa Minnesota. Ang United Kingdom at China naman, mas pinagtibay ang kanilang ugnayan. Sa ating sports balita, ito ho, si Alex Iala, pinasalamatan naman ang mainit na suporta ng mga Pinoy kahit nabigo itong makausad sa semis. At live, nationwide, via satellite daw na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpasya na ho ang Korte Suprema, partikular na ang Supreme Court en banc, na tuluyang ibasura ang mosyon ng Kamara na humihiling na baliktarin ang desisyon noong Hulyo 25 ng nakalipas na taon na nagsasabing labag sa konstitusyon ang impeachment laban kay Vice President Sara Zimmerman Duterte. Pinagtibay ho ng Supreme Court ng ika-4 na reklamong impeachment na ipinadala ho sa mataas na kapulungan ng Kongreso noong Pebrero 5, 2025 ay bawal sa ilalim ng Article 11, Section 3, Paragraph 5 ng Konstitusyon. Hindi naman nakibahagi si Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa habang nakalib naman si Associate Justice Maria Filomena Singh. Nilinaw ng Supreme Court na ang unang tatlong reklamo ay hindi na isama sa order of business sa loob ng itinakdang 10 session days. Binigyang din ng Supreme Court ang pagkakaiba ng dalawang paraan ng impeachment. Ang una ay dumaraan sa proseso ng Committee on Justice, samantalang ang ikalawa ay agad nanais sa katuparan kung may pirma ng isang katlo na mga miyembro ng Kamara. Pinagtibay naman ng Supreme Court na nananatiling umiiral pa rin ang due process sa impeachment, ngunit ito ay may natatanging katangian at ang ganap na paglilitis ay sa Senado nagaganap. Agad naman na ipinatutupad ang resolusyon matapos ang digital service sa lahat ng partido. Kaugnay niya narito ang pagkukumpirma ng tagapagsalita ng Korte Suprema sa Attorney Camille Sumayting. By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice President Sara Z. Duterte unconstitutional. It affirmed that the fourth impeachment complaint transmitted to the Senate on February 5, 2025 was already barred by Article 11, Section 3, Subsection 5 of the Constitution. Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa took no part. Associate Justice Maria Filomena Singh was on leave. Ang iyan ang naging anunsyo ni Attorney Camille Sumayting, ang tagapagsalita ng Korte Suprema. Samantala sa kaugnay na balita mga kabombo, iginiit naman ni Senate President Vicente Soto III na ang desisyon ho ng Supreme Court kaugnay ng impeachment laban kay Vice President Sara Zimmerman Duterte
ay isang clear encroachment o malinaw na pagkikialam sa kapangyarihan ng lehislatura. Sa isang pahayag, sinabi ho ni Soto na mali umano ang interpretasyon ng Korte Suprema sa batas at mistulang binabago ang konstitusyon sa pamamagitan ng tinawag niyang judicial overreach. Dagdag pa niya, ang ganitong uri ng interpretasyon ay maaaring abuti ng ilang dekada bago tuluyang maitama. Noong Hulyo 2025 unang pinigilan ho ng Korte Suprema ang impeachment trial laban sa bise dahil sa pagbabawal ng konstitusyon sa higit sa isang impeachment sa loob ng isang taon. Ang sinabi na maaari lamang magsampang muli ng reklamo pagsapit ho ng Pebrero 6, 2026. Samantala, binigyan diin ng Korte Suprema ang isyu ho ng due process. Iginigiit na kailangang mabigyan ng impeachment na opisyal ho ng kopya ng articles of impeachment at mga ebidensya at maging dapat ding ipamahagi ang mga ito sa lahat ho ng miyembro ng Kamara upang magkaroon ng sapat na deliberasyon bago isumite sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa karagdagan pang impormasyon, inihayag ng Makabayan Bloc na handa na silang muling magsampa ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos patatagin ng Korte Suprema ang nullification ng nakaraang proseso laban sa kanya. Ayon sa tatlong kasapi ng Makabayan Bloc, na si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, Gabriela Representative Sara Ilago at Kabataan Representative Rene Co, na nanatiling may bisa ang mga alegasyon sa complaint, kabilang ang pag-abuso sa kapangyarihan at kontrobersiya sa confidential funds ng Vice Presidente. Sa kanilang pahayag, sinabi ng Makabayan na handa sila na muling magsampa ng impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo dahil ito ay kinakailangan at para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Anya, pinalala ng desisyon ng Supreme Court itong proseso ng impeachment sa fast-track mode na nagpapahirap naman sa mga mamamayan at mambabatas na panagutin ang mga opisyal gamit ang one-third vote mechanism sa Kamara. Git ng grupo, binago ng Korte Suprema ang mga patakaran sa impeachment, paboryan sa mga impeachable officials tulad ng Presidente at ng Vice Presidente. Oras, 6 na minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Inihayag naman ni House Committee on Justice Chairperson Jervil Jinky Luistro na walang epekto ang desisyon ng Supreme Court kaugnay naman ng impeachment ni Vice President Sara Duterte na nagpapatuloy na impeachment proceedings laban naman kay President Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ni Luistro, ang tinukoy ho ng Korte Suprema na kakulangan ng due process sa impeachment ni Duterte ay tumutukoy ho sa ibang mode of impeachment na iba sa ginamit ng mga reklamong nakabinbin laban naman kay Pangulong Marcos. Gate niya tuloy ang initial deliberation ng komite sa dalawang verified impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos at sa Pebrero 2 kagaya ho ng nakatakda. Aniya, ang kaso laban sa Pangulo ay sinampa sa ilalim ng first mode of impeachment kung saan ang nagreklamo ay pribadong individual na inendorso ng isang miyembro ng Kamara, hindi sa pamamagitan ho ng one-third vote ng mga mambabatas na siyang saklaw ng desisyon na nilabas naman ng Korte Suprema. Samantala, inihayag naman ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na umatras ang Supreme Court sa pinakamahigpit nitong rekisito sa due process na ipinataw sa orihinal nitong desisyon kaugnay ng proseso ng impeachment sa House of Representatives. Sinabi ni Representative Ridon sa pagresolba ng motion for reconsideration, binago ng Korte ang pamantayan upang maging mas praktikal at naaayon sa konstitusyon. Hindi na required anya na maipadala sa respondent ang kopya ng draft of articles of impeachment at mabigyan ng pagkakataong tumugon sa panahong iyon ng proseso. Sa halip, naglatag ang Supreme Court ng bagong framework kung saan ang draft ng articles of impeachment at ebidensya ay ibibigay sa mga miyembro ng Kamara para sa kanilang gabay sa deliberasyon habang pinapanatili ang tungkulin ng House of Representatives na suriin ang reklamo. Base naman yan sa ebidensya at alinsunod sa konstitusyon. Ayon kay Ridon, muling naibalik ng desisyon ang linaw sa konstitusyonal na papel ng Kamara kaugnay sa impeachment at pinagtibay na ito sa isang political and constitutional process na dapat nakabatay sa katotohanan at sa ebidensya. Oras, 8 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Si House Speaker Boji Didaman sinabing ginagalang ng Kamara ang naging desisyon ng Korte Suprema sa impeachment laban naman kay Vice President Sara Duterte. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Iginagalang at kinikilala ng House of Representatives ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni House Speaker Faustino Bojo D. III na ang impeachment ay isang prosesong malinaw na itinakda ng konstitusyon at nangangailangan ng pag-iingat at pagsunod sa itinakdang pamantayan. Ayon sa Speaker, ito ay isang mabigat na pananagutan ipinagkatiwala ng sambayan ng Pilipino sa mga mambabatas. Anya, mahalaga ang maingat at responsableng pagtalima sa bawat hakbang ng proseso upang mapanatili ang integridad ng mga institusyon. Dagdag pa ni Speaker D na ang impeachment ay hindi dapat gawing instrumentong pang-politikal na interes, kundi isang mekanismo ng pananagutan na nakaugat sa konstitusyon. Ipinunto pa ng House Speaker na ang kapulungan ay may tungkuling gampanan ang mandato na ipinagkatiwala ng sambayan ng Pilipino, kaya't kinakailangang pairalin ang pag-iingat, paggalang sa batas at pagtalima sa proseso ng hustisya. Sinabi naman ni Senior Deputy Speaker Ferdinand Hernandez na tinanggap ng Kamara ang desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration kaugnay ng nasabing impeachment case. Binigyang diin ni Hernandez na ang paggalang ng Kamara sa hudikatura ay bilang kapantay ng sangay ng gobyerno at bilang huling tagapagpasya ng mga usaping konstitusyonal. Dagdag pa ni Hernandez na nanatiling ginagabayan ng House of Representatives ang mandato ng konstitusyon at patuloy na isinusulong ang panuntunan ng batas, paghihiwalay ng kapangyarihan at mga demokratikong prinsipyo. Samantala, ayon naman kay Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, umatras umano ang Korte Suprema sa sarili nitong mga itinakdang rekisito sa due process kaugnay ng fast track na impeachment. Anya, sa kabila ng naunang pag-iit ng Supreme Court na nilabag nito ang karapatan ng respondent, tila binaliwala din ng Korte sa pinakahuling desisyon nito sa motion for reconsideration. Question din ni Tino ang lohika ng Supreme Court sa pagdedeklarang saklaw ng one-year bar ang ika-4 na reklamong impeachment batay anya sa isang bagong imbentong doktrina na itinuturing na simula ng impeachment proceedings ang kawalan ng agarang aksyon ng Secretary General o ang Speaker ng Kamara. Ipinaliwanag niya na ang one-year bar ay nilikha upang pigilan ang mga walang saysay na reklamo at maiwasan ang pagkaabala ng Kongreso. Mga isyung anya hindi naman umiiral sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa ilalim noon ng 19th Congress. Sa huli, binigyan din ni Tino na patigil ang impeachment trial ng Vice President hindi dahil sa merito ng kaso, kundi dahil lamang sa isang teknikalidad. Pakinggan natin ang naging tugon ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Maya tayo sa naging decision ng Supreme Court, ibig sabihin nito magiging mas mahirap lalo ang pag-impeach sa mga pinakamataas na opisyal. Karapatan ito ng mamamayan, no, na panagutin ang presidente, vice-presidente at iba pa. Gayunpaman ay tuloy pa rin ang pag-file muli ng impeachment complaint laban sa Vice President kaugnay sa pagwaldas ng 612.5 million na confidential fund. Hindi po magbabago yan. Sinusulong po natin ang panawagan ng taong bayan. Lahat ng sangkot dapat managot. Magsimula tayo sa pinakatuktok sa presidente at sa vice-presidente. Ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial handover ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations Business Advisory Council chairship para yan sa year 2026 na ginanap sa Palasyo Malacanang. Ang tema ng Pilipinas bilang ASEAN Chair ngayong taon ay Navigating Our Future Together na naglalayong palakasin ang kooperasyon sa rehiyon sa kabila ng mabilis na pagbabago sa ekonomiya, teknolohiya at lipunan. Binigyan diin ni Pangulong Marcos ang pagpapalakas ng economic
economic corridors, pag-angat ng micro, small and medium enterprises, pagyabong ng kabataan at kababaihan at pagpapalakas ng digital and artificial intelligence-enabled ASEAN. Layunin nito na mapalakas ang kalakalan, pamumuhunan at integrasyon ng mga industriya sa rehiyon. Sinabi ng Chief Executive na mahalaga ang papel ng private sector sa pagtupad ng mga layunin ng ASEAN Business Advisory Council, lalo na ngayong ginugunitan nito ang kanilang silver anniversary. Giit ng Pangulo na kapag nagkakaisa at nagtutulungan ang lahat, masisiguro na maabot ang bansa ang pag-unlad sa bawat komunidad at mananatiling abot kamay ang oportunidad sa pag-unlad para sa lahat. Nawagan naman ang Pangulo sa Philippine National Police na ipagpatuloy ang pagpapalakas ng mataas na antas na profesionalismo, mahigpit na disiplina at matibay na tiwala mula sa publiko. Sa okasyon ng pagdiriwang ng Philippine National Police Day, ipinaabot ng Pangulo ang kanyang papuri at pagkilala sa walang sawang serbisyo at dedikasyon ng mga miyembro ng kapulisan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa buong bansa. Binigyan din ni Pangulong Marcos ang fundamental na role ng Philippine National Police na binuo upang isakatuparan ang mandato na ang law enforcement o pagpapatupad ng batas ay nararapat na nasa ilalim ng otoridad ng pamahalaang sibilyan. Kaugnay ng kanyang adhikain para sa bagong Pilipinas, ipinunto ni Pangulong Marcos Jr. na malaki at mahalaga ang papel ng kapayapaan at kaayusan sa pagsulong at pag-unlad ng bansa sa iba't ibang aspeto. Kaya naman hinimok niya ang lahat ng mga kapulisan na magtugon ng pansin sa aktibong presensya sa komunidad, pagpapanatili na disiplina sa kanilang hanay at pagbibigay ng serbisyong mapagkakatiwalaan ng mamamayan. Tiniyak din ng Pangulo ang patuloy na suporta ng kanyang administrasyon upang palakasin ang kapabilidad ng pambansang pulisya sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kanilang pagsasanay, pagtiyak ng mabilis na pagresponde sa mga insidente at pagtataguyod ng matatag na mekanismo ng accountability o pananagutan sa kanilang mga aksyon. Dahil dito, inaasahan ng publiko ang mabilis, epektibo at magalang na paglilingkod mula sa lahat ng miyembro ng Philippine National Police. Samantala sa iba pang mga balita, hindi naman bababa sa $100 milyong na halaga ng cryptocurrency ang sinasabing dala-dala ng umano ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co nang siya ay tumakas at magtago sa ibang bansa. Ito ang kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Ayon sa kalihim, ito umano ang ginamit ni Ko para matustusan ang kanyang mga pangangailangan habang nagtatago sa ibang bansa. Aniya, nahihirapan ang dating mambabatas na malayang makagalaw at makapaglakbay, lalo na sa mga bansa sa Europa dahil sa limitasyon ng kanyang pasaporte. Patuloy na anya rito ang kabiguan nitong makapag-check-in sa mga hotel at ang hindi nito paggamit ng mga credit card dahil na-freeze na at hindi na magamit dito sa Pilipinas. Dahil dito, ang cryptocurrency na kanyang dala ang siyang nagiging pangunahing paraan niya ng pagbabayad at paggastos. Idinagdag pa ni Secretary Remulla na si Ko ay may walawak na kaalaman at karanasan sa larangan ng krimen. Hindi lamang sa pag-asagawa nito kundi pati na rin sa masusing pagpaplano ng kanyang pagtakas upang maiwasan ang pagkakadakip at pananagutan sa batas. Samantala, nagpapatuloy naman sa kasalukuyan ang preliminary investigation na isinasagawa ng Department of Justice hinggil sa mga reklamong naihain na may kaugnayan naman sa mga proyekto para sa flood control. Ayon kay Department of Justice spokesperson Attorney Polo Martinez, pinapabilis na ng mga prosecutor na nakatalaga sa kasong ito ang kanilang trabaho at isinasagawang pagsisiyasat dahil na rin sa mataas na interes ng publiko na kinalabasan ng investigasyon. Humingi rin ng pag-unawa ang Department of Justice mula sa publiko na maaring nababahala sa tagal na isinasagawang investigasyon. Sa kabila nito ay tiniyak naman ang kagawaran na masusi at detalyado ang kanilang pagsusuri sa lahat ng mga ebidensya at dokumentong isinumite. Ayon sa departamento, kailangan umanong magkaroon ng prima facie evidence o sapat na ebidensya sa simula pa lamang upang tumibay itong mga kaso at matiyak ang pagtatagumpay nito sa hukuman simula pa lamang sa pagtukoy ng mga probable cause o posibleng dahilan para ituloy ang kaso. Ang mga prosecutor ay mayroong 60 days upang resolbahin ang mga reklamong isinampa at maaring umabot pa ito na karagdagang 30 days kung ang mga isyong nakapaloob sa kaso ay masalimuot at komplikado.
At sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, kinumpirma naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Senator Panfilo Ping Lacson na patuloy ang kanyang komite sa pagsasagawa ng masusing investigasyon hinggil sa mga anomalya na may kaugnayan sa flood control projects. Bilang resulta ng kanilang investigasyon, isa sa mga pangunahing rekomendasyon na kanilang isinulong ay ang pagpapalakas sa kapangyarihan at otoridad ng Office of the Ombudsman. Layo nito na magbigay sa Ombudsman ng mas malawak na kakayahan sa paglaban sa korupsyon. Kasama sa mga rekomendasyon upang palakasin ng Ombudsman, itong pagpapahintulot sa ahensya na mag-deputize ng mga kwalipikadong pribadong abogado bilang mga prosecutor. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng Ombudsman na karagdagang manpower at expertise sa pag-usig ng mga kaso kaugnay sa korupsyon. Bukod pa rito, iminungkahi rin na magkaroon ang Ombudsman ng sariling law enforcement arm. Itong law enforcement arm mga kabombo ay magbibigay ng kakayahan sa kanila na mag-issue at magpatupad ng search warrant at magsagawa ng follow-up investigation nang hindi umaasa sa ibang ahensya. Sa kasalukuyan, ang Office of the Ombudsman ay umaasa pa sa tulong ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation sa pagpapatupad ng batas at mga kautusan nito. Ayon kay Senator Ping Lacson, halos tapos na ang kanilang partial committee report hinggil sa mga investigasyon. Gayunpaman, posible pa rin na magsagawa sila ng isa o dalawang karagdagang pagdinig upang mas lalo pang busisiin ang mga detalye bago tuluyang isara ang investigasyon. Samantala, hindi pa rin tumitigil ang mga otoridad sa kanilang walang humpay na paghahanap at pagtugis naman kay Charlie Atong Ang. Sa nakalipas ng 20 araw, 18 iba't ibang lokasyon na ang kanilang pinuntahan, ngunit sa kasamang palad ay hindi pa rin nila matagpuan ang kinaroonan ng puganteng negosyante. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, kumpiyansa silang kasalukuyang nagtatago sa Cambodia itong si Ang. Gayunpaman, idinagdag ng kalihim na sa kablaho nito, ang mundo ng negosyante ay unti-unti nang lumiliit at nagiging mas limitado. Biniging diin pa niya na may malaking posibilidad na mahuli at maaresto si Ang sa loob mismo ng Cambodia dahil mayroong umiiral ho na tinatawag na extradition treaty o kasunduan sa pagitan ho ng Pilipinas at sa nasabing bansa. Ito ay nagbibigay daan sa legal na proseso ng pagbabalik sa Pilipinas ng mga wanted na individual. Bukod pa rito, inaasahan din ang koordinasyon at tutulungan sa pagitan ho ng otoridad ng Pilipinas at Cambodia ay lalong mapapadali at magiging mas epektibo. Ito dahil na rin sa ang Pilipinas nga ay nakatakdang gumanap bilang chairman o tagapangulo ng Association of Southeast Asian Nations sa taong 2026. Samantala, inihayag ng National Police Commissioner Napolcom na umano'y nagtangkang manghimasok sa investigasyon itong negosyanteng si Atong Ang upang mailigtas ang 12 pulis na iniuugnay sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay National Police Commission Vice Chairperson Rafael Calinisan, sinubukan umanong impluwensyahan ni Atong Ang investigasyon sa pamamagitan ng isang taong malapit sa kanya matapos pangalanan ng testigo si Julie Patidongan ng iba pang umano'y sangkot sa kaso. Ibinunyag din ni Kalinisan na may isa pang grupo na iniuugnay naman sa isang local chief executive ang nagtangkang makialam sa investigasyon, ngunit kapwa tinanggihan ang mga ito. Anya, tapos na ang National Police Commission sa investigasyon laban sa mga pulis. Samantala, nananatiling at large itong Chinese businessman at may mga warrant of arrest mula sa 2 korte kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero na konektado naman yan sa kanyang cockfighting operations. Nag-alok na rin ang Department of Interior and Local Government ng 10 million pesos na pabuya para sa impormasyong magtuturo sa kanyang pag-aresto. Pinaniniwala ang tumakas si Atong Ang patungong Cambodia o Thailand. Oras 22 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Muna tayo mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito ho, mga imported drugs na nakukumpiska ng mga otoridad sa bansa. Nabawasan na. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ni Bombo Jovino Galang. Mas paigtingin ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency ang pagbabantay laban sa mga nagpupusli ng iligal na droga sa bansa. Ayon kay Atty. Joseph Calulot, tagapagsalita ng PIDEA, na ngayong buwan ng Enero lamang ay ilang pushers at users na ang kanilang naaresto. Meron ho tayong mga naaresto na 84 na individuals. Gawa ho niyan nung may in-execute po ng ang Philippine Drug Enforcement Agency together with other law enforcement agencies na 71 anti-illegal drug operations. May mga high-value targets po na naaresto dyan. Sa katunayan, out of the 84 na
na individuals na nahuli po nung nakarang linggo. 39 po dyan, mga pusher. Ibig sabihin, ito po yung mga nagbebenta ng illegal na droga. Last week, meron din pong nahuli dyan po sa may naiya na nagbabalak ko magpuslit ng cocaine. Hinikayat niya ang publiko na isumbong sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang mga lugar. Maganda ko kasi ang coordination po natin with other law enforcement agencies. And yan ho ang kinakailangan para yung mga illegal na droga na gusto nilang ipuslit sa ating bansa, maharang, hindi na ho pumunta yan sa ating mga barangay. Kung sakali man na yung kanilang kapitbahay or sa kanilang kabarangay, baka yan ay nagiging laboratorio na ho ng illegal na droga. Ang mga senyales po niyan, especially for the urban areas, Metro Manila or sa mga highly urbanized cities, punong-puno yan ng mga CCTV, and doon sa mga paligid niya, andyan ho yung mga nakatambak na mga plastic na drum. Diyan ho nakalagay yung mga chemical na ginagamit po nila. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, humarap sa Sandigan Bayan ang isang barangay chairman mula sa Nauhan, Oriental Mindoro upang mabigay na salaysay kaugnay ng umano'y substandard road dike project sa kanilang lugar. Ayon kay Barangay Tagumpay Chairman Nestor Asi, nakita niyang hinati sa dalawa itong 6-meter steel sheet pile at 3 metro lamang ang ginamit sa konstruksyon na anyay hindi sapat upang kayanin ang agos ng ilog. Ibinatay ni Asi ang kanyang pahayag sa sariling karanasan bilang construction worker. Sinabi ng chairman na bumisita siya sa proyekto dahil umaasa siyang makababawas ito sa pagbaha sa kanilang komunidad. Tiniyak din niyang SunWest Construction Incorporated ang humawak ng proyekto dahil ito lamang ang kumpanyang may operasyon sa lugar at nakausap pa mismo nito ang foreman nito. Ang SunWest ay itinatag ng dating Ako Bicol Party List Representative na si Zaldico na isa sa mga akusado sa kasong malversation kaugnay ng 292 million pesos na road dike project at nanatiling at large. Batay sa ulat, bumagsak itong bahagi ng road dike noong Disyembre taong 2024. Inayos ito ng kontratista ngunit muling gumuho makalipas ang 2 buwan. Inaasahan naman na tatapusin ang prosekusyon ang presentasyon ng ebidensya sa Pebrero 9 bilang bahagi ng kanilang bail hearings. Bombo Sports News. Sa puntong ito mga kabombot ka Star Nation, ito ho, libo-libong tennis fans naman pinanood ang laban ni Pinay tennis star Alex Iyala kagabi. Ito hong mga ticket at passes para ho sa semis at finals, sold out na. May buong detalye dyan si Bombo Genesis Ratso. Bombo Victor, Bombo Jai, libo-libong tennis fans nga ang nanood sa naging laban ni Pinay tennis star Alex Iyala kagabi para sa huling laban sa quarterfinals ng Philippine Women's Open dito sa Rizal Memorial Tennis Center. Orihinal na nakatakda ang laban dakong alas 7 sana ng gabi, Bombo Vic, at na-delay ito ng mahigit 1 oras dahil sa napahaba ang isa pang quarterfinals fight na sinundan ng laban nitong sina Iyala. Kinalaunan, hindi rin nakahabol ang Pinay star matapos ang dominanteng run ng Croatian star na si Camila Osorio. Ibinulsan ni Osorio, Bombo Vic, ang score na 6-4, 6-4 at hindi na pinaabot sa deciding set ang kanilang quarterfinals fight. Una pong nakalamang si Iyala sa score na 3-2 sa unang bahagi ng first set o unang set, subalit hindi na ito nakontrol o hindi na niya nakontrol ang bilis ng naturang player o ng kanyang kalaban. Pagpasok din ng second set ay nakalamang muli si Iyala sa score na 3-2 hanggang sa nagpalitan sila ng puntos at naitabla ang laban sa 4-4. Ngunit tuluyan ding tinapos ni Osorio kinalaunan. Sa kabila nito ay todo pasasalamat pa rin ang Pinay Star sa naging suporta ng mga Pinoy sa kabuuan ng kanyang kampanya sa kauna-unahang Philippine Women's Open. Aminado ang Pinay Star na may mga pagkakataon na nagkamali siya sa kanyang laro, ngunit tanggap umano niya ang resulta ng kanyang naging kampanya. Balikan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Alex Iyala. Nice to feel the support, especially during a loss or during the tough moments in the match. I think it really makes cushions the blow. And I think, playing in front of crowds like this that are passionate and that support you make
makes losses. It's a double-sided sword. I think, you know, on one end it does cushion the blow because you know that they're there for you and they support. On the other hand, it hurts a little more, and it's a little harder to accept because you know you want to do the best for them. But yeah, I think I gave it my all today, and there were no regrets, so I'm happy about that. Yeah. Again, ng pahayag ni Alex Ayala Bombo Vic sa naging post-game interview sa kanya pagkatapos ng kanyang quarterfinals fight. Ito yung kanyang unang laban dito sa Pilipinas, kasunod ng ilang kampanya niya sa ibang mga bansa para yan sa nagpapatuloy na pag-angat niya sa Women's Tennis Association. Samantala, sa panig naman nitong si Osorio, ang naging kalaban nitong si Ayala, aminado siya na malaking kalaban itong si Ayala or malakas ang kanyang naging kalaban lalo at home court advantage nitong si Ayala. Kahit noong bago pa naman sila opisyal na magkaharap sana sa quarterfinals, kinukonsidera na niya na fan favorite itong si Alex, lalo at halos mga Pinoy ang nanonood doon sa center court ng tennis. Kaya isang malaking hamonan niya na siya ang naging nakalaban niya sa quarterfinals. Balikan din natin ang naging post-game interview kay Camila Osorio. Yeah, I mean, I really wanted the challenge because obviously, I mean, we're at her home and everything, and I just wanted to play some matches and nothing. She's doing really well, so I wanted to also, try to do my best on the court. But yeah, really glad to be in the semifinals. Obviously, it's really important for me to start gaining confidence this year, and this helps a lot for sure. I think it was, it's a great match and a good win for me. Obviously, as I said, she's a great competitor. She's an amazing player. She's doing unreal the past year and this year. She's doing great things in tennis. So obviously, bahagi naman yan ng pahayag ni Camila Osorio, mga Kabombo Caster Nation, ang naging kalaban kagabi nitong si Alex Ayala na uusad na ngayon sa semis ng nagpapatuloy na Philippine Women's Open. Ngayong araw ay magaganap na muli ang semis sa singles at finals naman sa doubles ng Philippine Women's Open. Magsisimula po ang match mamayang alas 3 ng hapon, ngunit para sa fans, maaga daw bubuksan ng Rizal Memorial Stadium ang mga gate dakong 1:00 ng hapon. So 2 oras yan na pwede silang mamalagi muna bago ang opisyal na pagsisimula ng tennis games. Wala pang order of play as of this time, Bombo Victor, Bombo Jai, kaya abang lang sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagang mga updates ukol pa rin dito sa binabantayan natin na Philippine Women's Open. Samantala, nakatakda po muling sumabak sa laban si Alex Ayala sa mas mataas na kategorya, ang Abu Dhabi Open 2026. 250 naman po ito. Magsisimula ito sa Pebrero 1 at matatapos hanggang sa Pebrero 7. Marami ring mga bigati na world-class tennis star na sasabak sa naturang torneo katulad ni Leila Fernandez ng Canada, Maya Joy ng Australia, Victoria M. Kubo ng Canada, at ang kasalukuyang Australian Open finalist na si Elena Rybakiva. Sa kasalukuyan, sold out na rin ang ticket at mga passes para yan sa semis at maging sa finals bukas batay sa naunang anunsyo ng Philippine Women's Open. Mula dito sa Rizal Memorial Tennis Center, ako si Bombo Genesis Racho, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Mga Kabombot ka sa Nation, abangan rin mamaya ang mga kapanayam natin. Walang iba, si Manila 3rd District Representative Joel Chua. At kukuha lamang tayo mga kabombo ng reaksyon hinggil ho doon sa naging final ruling netong Supreme Court doon ho sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, bagong iba pang malalaking balita mga kabombo at mga Kastar Nation, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko. Hanggang ngayon, iyan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang ang Cherry Per Syrup may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila, proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang Cherry Per ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga Kabombot ka sa Nation, sa iba pang mga balita para ho sa oras na ito mga kabombo.
Mamaya kukuha pa rin tayo naman ng update dyan ho sa probinsya para naman ho sa ASEAN, o Association of Southeast Asian Nation Forum na ginaganap ho doon sa bahagi ho ng lalawigan ng Cebu. At kagaya naman nababanggit ko kanina, abangan din mga kabombo yung mga kaganapan at ito hong makakapanim natin, isa hong mambabatas, pahinggil pa rin ho dito sa impeachment trial o ito hong pagbasura o tuluyang desisyon ho na ibasura itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa iba pa mga balita mga kabombo, nananawagan naman ang ilang grupo ng mga negosyante sa bansa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na amyendahan na itong Bank Secrecy Law. Layo ng panawagang ito na isulong ang mas malawak na reforma sa transparency sa buong gobyerno, sa buong pamahalaan. Ang pangunahing layunin ho ng mga reformang ito ay upang masugpo ang korupsyon na patuloy na nagpapahirap naman sa bansa at upang makaakit ng mas maraming pamumuhunan mula ho sa loob at labas ng Pilipinas. Sa pagitan ho ng mabilis na pagpasa sa amyenda nito, ninanais nilang bigyan ho ng kapangyarihan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang mga korte na magsiyasat naman at busisiin ng mga bank account na pinaghihinala ang ginagamit sa iba't ibang uri ng krimen. Kabilang sa mga krimeng ito, ang panunuhol at pandaraya at money laundering na pawang nakakasira naman aniya sa ekonomiya at reputasyon ng ating bansa. Katulad ho ng nababanggit natin kanina mga kabombo at mga ka-Star Nation, nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba si Manila 3rd District Representative Joel Chua at makikibalita ho tayo o reaksyon lamang dito ho sa naging ruling ng Korte Suprema sa pagbasura ho sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara dun ho sa impeachment trial naman laban kay Vice President Sara Duterte. Magandang umaga po Representative Chua. Welcome to the program. Si Bombo Victor Huito together with Bombo Jai. Magandang umaga po at sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay. Unang-una, ano po ang initial reaction mo, Representative Chua, matapos so ang naging pinal na desisyon ng Supreme Court sa impeachment case laban naman kay Vice President Sara Duterte? Well, siyempre, unang-una po, tayo po ay nalulungkot dahil po sa naging desisyon po ng kataas-taasang hukuman. Subalit tayo naman po ay bilang isang abogado at officer of the court, siyempre ginagalang po natin itong kanilang mga naging desisyon. Nga lang po, siyempre, siguro napapanahon na para dahil po sa naging desisyon po nila, malamang kami po mag-usap-usap po sa Kamara para baguhin po yung rules na itinalaga po dito po sa impeachment trial. May nababanggit ho, Representative Chua, itong si Senate President Vicente Soto na yung naging desisyon daw ho ng Korte Suprema dito ho sa impeachment trial versus BP Sara, parang pakikialam daw ho ito ng Korte Suprema sa kapangyarihan ng Kongreso. Ano ho ang reaksyon mo dito? Well, siyempre, ginagalang po natin ang desisyon po ng ating Senate President dahil kung titingnan naman po ninyo, talaga naman po sa mga dati po mga desisyon at maging sa ating saligang batas, maliwanag po na ang exclusive power po sa impeachment at pagtatalaga po ng rules ay nasa atin po, nasa House of Representatives o nasa Kamara. At dahil nga po dito, binigyan po ng mas malawak na latitude para ito po ay masunod. Pero dahil nga po dito, parang medyo nagkaroon po ng konting magkakaroon po ng konting pagbabago dito po. Kaya hindi ko naman po masisisi ang ating Senate President at iba pa pong mga legal expert kung ito nga po ang kanilang maging pananaw. Well, Representative Chua, ngayong bago na ho itong liderato ho ng Kamara at posible ba na ma-impeach pa rin itong si Vice President Sara Duterte sa House of Representatives? Well, yung usapin pong yan, malalaman po natin once na ito po ay once na meron pong impeachment complaint na maipataw dahil unang-una, yung 19th Congress po, iba po yung composition ng 20th Congress.
Pangalawa po, marami rin po siyempre na nakatingin na sa 2028 which is national election. Kaya yan po, masusubukan po natin kung ganyan pa rin po ang magiging sentimiento ng karamihan. Pero ang isa lamang pong maganda dito po sa naging desisyon ng Korte Suprema, ito naman po kasing desisyon ng Korte Suprema, pagdating po sa nangyari po to sa technicality, hindi naman po sa substansya o sa mismong laman o grounds. So sa technicality lamang po ang particular na binabanggit lamang po dito. Representative Chua, may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Jai Rahanggayo. Bombo Jai. Representative, pabor po ba kayo na magkaroon ng impeachment proceedings kay Pangulong Marcos at sa Vice Presidente? Ano po? Pakiulit po. If favor po ba sa inyo na magkaroon ng impeachment proceedings sa Pangulo at sa Vice Presidente, Representative? Ninyo kung favor o hindi naman po namin ito option, no? Kasi syempre hindi naman po natin maiaalis kung may mga naniniwala na meron po mga grounds para mag-file ng impeachment laban po sa dalawang pinakamataas na opisyal. In fact, kasi ito po ay constitutional duty namin. Hindi naman po ito namin na dapat tignan bilang kung kami ay willing o hindi. Pero dapat ito po ay isang obligasyon namin na dapat po namin gampanan once meron pong nag-file. And hypothetical lang, Representative, no, if ma-impeach itong si Pangulong Marcos at si Vice President Sara Duterte, ano po sa tingin mo, Representative, yung epekto nito sa imahe ng Pilipinas? Sa ngayon, sa totoo lang, medyo alam naman po natin, marami pong issue ngayon na pinagdaraanan ng ating bansa at medyo hindi po maganda ang sitwasyon natin ngayon dahil nga po sa mga issue na dumaan. At kung madadagdagan pa po ng ganitong klaseng mga usapin, kagaya po ng impeachment, mas magiging hindi po stable ito para sa ating bansa. Lalong-lalo na dun sa mga nais mag-invest dito. Kaya, siyempre, tayo naman po, mas gusto naman po natin na total, 2 taon na lang po yan. Lalong-lalo na sa pagdating po sa Pangulo, siguro mas maganda kung patapos na ng ating Pangulo ang kanyang termino dahil anyway, after 2 years, election na naman po ng national. So much, Representative. Bobo Victor? Yes, Bombo Jai. Opo, bilang panghuli na lang, Representative Chua, no, at dahil nga ho kayo ay kinatawan ho ng 3 distrito ng Maynila bilang isang mambabataso, ano ho ang ilan ho sa mga mahalagang panukalan na isinusulong mo ngayon sa Kamara? Marami po kami mga pagtutuunan ngayon ng pansin bukod po dito sa impeachment. Actually, may mga panukalang batas po tayo na ipinropose na bungad po ng investigasyon na naganap po noong nakaraang 19th Congress. Ito nga po, yung paghihigpit sa mga SDO, tinatawag natin Special Disbursing Officer. Ito po isusulong pa rin po natin. Pero ngayon po, dahil po sa mga nangyari na itong nakaraang ilang buwan, isa na rin po sa magiging priority namin yung pagbabawal ng mga tinatawag natin contractor. Diba? So, yan po ang ilan lamang. Tapos, nandiyan din po yung usapin, pagdating po sa party list system, yung mga usapin po sa anti-dynasty bill. So, lahat po yan, mga importante at mga mahalagang panukalang batas. At sa tingin ko ay mabibisi po ngayon ang Kamara para pag-isapan po at balangkasin ang lahat ng isyong yan. At Representative Chua, maraming salamat ho sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon para sa umagang ito. Magandang umaga, Representative Chua. Magandang umaga po at mabuhay po kayo. Mga Kabang Podcast Nation, nakapanin ho natin walang iba si Manila 3rd District Representative Joel Chua. Kaugnay pa rin ho sa reaksyon nito. Higil pa rin ho doon sa naging kamakailang ruling o kahapon lamang ho ito kung saan ibinasura ho ng Korte Suprema itong motion for reconsideration naman na inihain ng Kamara, pahinggil pa rin naman dito sa naunang desisyon ng Supreme Court na ideklarang unconstitutional itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Fast Paradyo Bombo! Ito namang Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers nanindigan ng mapayapang solusyon sa krisis ng Myanmar habang binigyang diin na walang miyembro ng military junta ang kakatawan ng bansa sa Association of Southeast Asian Nation. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Cebu. Binigyang halaga ng mga foreign ministers ng Association of Southeast Asian Nation Foreign Ministers Retreat ang paglutas sa krisis sa Myanmar dahil natuklasan nila na walang miyembro ng junta militar ang maaaring kumatawan sa bansang ASEAN. Ayon sa kalihim ng Department of Foreign Affairs Maria Teresa Lazaro na ang pagpupulong ng mga delegado ay nakasentro sa nabanggit na kaganapan. Tinalakay niya sa kaganapan ang krisis sa politika sa Myanmar na nagresulta sa paglikha ng isang 5-point consensus na nagbigay diin sa kalagaan ng pag-unlad ng nasabing bansa sa isang mapayapang paraan at nanlawagan sa Myanmar, lalo na sa pamalaan ng junta militar para sa libre, patas at tunay na halalan sa bansa. Pinahahalagahan din ng suporta ng mga estadong miyembro ng ASEAN para sa pagbabalik ng sibilyang pamahalaan sa Myanmar, isang mahalagang estadong miyembro sa rehiyon. Pati na rin ang mga estadong miyembro ay hindi dapat makialam sa sitwasyong pampolitika sa bansa at idinagdag na ang ninanais ng pagbabago ay dapat magmula sa sariling pamahalaan ng bansa. Samantala, kabilang naman sa paksang tinalakay ay ang Code of Conduct sa West Philippine Sea kung saan inilahad ng mga miyembro ng ASEAN ang kanilang paninindigan sa isyu na pinagtatalo ng isla, kaya naman magdadaraos pa sila ng isa pang conference tungkol sa bagay na ito. Bukod pa rito, ginanap din ang mga bilateral na pagpupulong sa panahon ng retreat kasama ang foreign ministers mula sa iba't ibang bansa tulad na lang sa China, Japan at marami pang iba. We had also candid discussions in the evolving developments in Myanmar, and we affirm our commitment in advancing the implementation of the 5-point consensus. We noted that any meaningful political progress can only take place in an environment of peace, security, and inclusivity. We reiterated our united position that the 5-point consensus remains our primary reference to address the political crisis in Myanmar. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa ASEAN Philippines 2026 updates ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Jonah Canieti for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Ang Department of Social Welfare and Development naman patuloy sa pamamahagi ng tulong sa mga residenteng apektado ng pag-alboroto nitong Bulkang Mayon. May mga report ng Bombo Radio Legazpi. Patuloy na namamahagi ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Mayon sa lalawigan ng Albay. Ayon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na pumalo na sa mahigit 14 million pesos ang halaga ng tulong na kanilang ibinigay para sa non-food items, family food packs at iba pang pangangailangan ng mga apektadong individual. Anya na nailipat na rin ang mga lumikas na residente sa bayan ng Malilipot, Albay sa kanilang itinatag na tent city sa tulong ng lokal na pamahalaan ng nasabing bayan. Tiniyak din ni Laurio na mayroon silang sapat na pondo at mga food packs na maipapamahagi sa mga apektadong pamilya kung sakaling magtagal pa ang aktibidad ng Bulkang Mayon. Dagdag nito na nagsimula na rin ang kanilang Cash for Work program para sa mga apektadong residente na kung saan makakatanggap sila ng mahigit 12,000 pesos para sa pagtatrabaho sa loob ng 30 araw. Samantala, tiniyak din ng opisyal sa publiko na ang kanilang ahensya ay may sapat na pagkain at mga non-food items at handa silang tumulong sa anumang posibleng sakuna na maaaring tumama sa rehiyon. Habang nasa evacuation centers, yung ating mga evacuees, yung pong mga nakatira sa 6 km permanent danger zone na in-evacuate po natin mula nga ng itinaas sa alert level 3 yung Mayon Volcano, patuloy naman po tayo na nagbibigay ng lahat po na pangangailangan ng ating mga apektadong pamilya. Umabot na po sa 14 million pesos na worth of assistance, food and non-food items at iba pang mga pangangailangan po ng ating mga apektadong individual. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas, and this is Bombo Radio Philippines for the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ito namang Civil Aviation Authority of the Philippines, pinag-aaralan na itong mga pagbabago sa security protocol sa Iloilo Airport
matapos na baril ang isang lalaki na may dalang kutsilyo na tinangkang saksakin ng pulis. May buong detalye dyan. Ang Bombo Radyo, Iloilo. Pinag-aaralan na ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Iloilo ang pagpapatupad muli ng first screening sa ground floor ng Iloilo International Airport para sa lahat ng mga pasahero. Kasunod ito ng nangyaring shooting incident sa second floor ng airport matapos na lumaban ng isang pasahero nang na-detect na may dala itong kutsilyo habang nasa boarding area at tinangkap ang saksakin ng mga airport police. Ang nasabing pasahero ay kinilalang si Roland Lanyuhan, 54 anyos, isang security guard at residente ng Tayong Sagay, Camiguin. Ayon kay Mr. Arthur Pareño, ang CAAP Iloilo Terminal Supervisor and Public Information Officer, ang paglagay muli ng first screening ang tinitingnang solusyon para hindi na maulit pang katulad na insidente. Sa ngayon ayon sa kanya, habang hindi pa naisa sa pinal ang rekomendasyon, mas pahihigpitin muna ang seguridad sa pamamagitan ng pagdagdag ng security personnel. Hindi naman ito inamin at hindi rin ipinagkailan na may lapses sa security protocol dahilan kung bakit nakalusot ang nasabing pasahero. We doubly secure the area. May mga PNP kami, including our CAAP Security and Intelligence Service, no? CSI, private security provider. They are in place already. As much as possible, that will be the solution. In the meantime, until such time, we'll come up with a proper recommendation. Ang OTS now, in the management, surely they will have to revisit their protocol to enhance. To revisit, not to sustain, but to enhance. Si Mr. Arthur Pareño. Sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang textile industry ng Pilipinas layon pang palakasin ng lokal na pamahalaan kasabay ng paggunita sa Tropical Fabrics Month. May mga report dyan ng Star FM Manila. Nais pang palakasin ng lokal na pamahalaan ang Philippine textile industry kasabay ng selebrasyon ng Tropical Fabrics Month sa bansa. Layunin ng paggunita na mas makilala pa ang tropical fabrics sa Pilipinas sa pamamagitan ng paggamit ng mga public officials at empleyado sa bansa ng mga unipormeng gawa sa mga natural textile fibers tulad na lamang ng pinya, abaka, saging at bamboo. Ang pagdiriwang din ay nagsisilbing paraan upang masuportahan pa ang embroidery culture sa bansa. Gayon din ang husay ng mga artisan, pati na rin ang kabuhayan ng mga magsasaka. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Department of Science and Technology Philippine Textile Research Institute Director Dr. Julius L. Llano Jr., binigyang diin ito kung bakit mahalaga ang pagtangkilik sa telang Pinoy. Bilang mga Pilipino, maging katuwang natin ang ating lokal na produkto, particularly ang telang Pinoy, sa inyo pong mga uniforme. At sana po bigyan natin ng puwang pagkakataon ng ating mga manghabi na maging kabahagi ng ating pang-araw-araw na damit. At sana rin maging proud tayo sapagkat ang mga damit na ito hindi lamang culturally sensitive, hindi lang siya produkto ng ating cultural communities, but more importantly, they are also products of science and innovation. At tayo mismo bilang mga consumers ay napakalaki po ang ambag para po mabuhay at ma-revive natin yung ating naghihingalong textile industry at magkaroon tayo ng isang industriya na pwedeng mag-empleo ng tao, pwedeng mag-generate po ng dagdag na kita para sa ating mga kababayan at lalong-lalo na para po maprotektahan natin ang ating kultura at ang ating kapaligiran. So sana po bigyan natin ng pagkakataon ng telang Pinoy sa buong taon, maging kabahagi po ito ng ating pananamit, maging kabahagi po ito ng ating kamalayan. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang impeachment process, dalawang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos Jr. deemed initiated na. Unang hearing naman itinakda sa susunod na linggo. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ng Bombo Radyo Kalibo.
Ikinatuwa ng Makabayan Bloc na umusad ang reklamong impeachment laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos na i-refer ito sa House Committee on Justice. Ngunit ayon kay Kabataan Party List Representative Attorney Renico, mayroon pa rin silang agam-agam na baka magamit ang naunang inihain na impeachment complaint para matrigger ang 1-year bar rule at mapawalang bisa ang pangalawang impeachment complaint na inendorso ng Makabayan Bloc. Paliwanag ni Attorney Co, deemed initiated ang impeachment process laban sa Pangulo matapos na matanggap ng Secretary General ang reklamo araw ng Lunes, January 26, 2026. Naniniwalaan niya sila na malakas at matibay ang argumento ng pangalawang impeachment complaint na hindi makita sa unang inihaing reklamo. Binigyang diin ni Attorney Co na may sapat na batayan para panagutin ang Pangulo sa ganitong paraan. Samantala, itinakda sa susunod na linggo ang unang pagdinig sa impeachment complaints laban kay Pangulong Marcos Jr. Referred na po to the House Committee on Justice yung 2 impeachment complaints. So ngayon po, deemed initiated na ang impeachment process laban kay President Marcos Jr. Nung Monday po kasi, naging present na si Secretary General and di-receive na po niya yung impeachment complaints na final natin in accordance with the rules last Thursday. Ang update din, according to House Committee on Justice Chairperson Congresswoman Jinky Luistro, ay next week na po siguro ang target date for the first hearing of the impeachment complaint. At may malakas tayong batayan kung bakit dapat ipanagot si President Marcos Jr. ng gantong paraan. Si Kabataan Party List Representative Attorney Renico sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para ho sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar katumbas ho ngayon ng 58 pesos 0.95 centavos. Ang Hong Kong dollar katumbas naman ng 7 pesos 0.54 centavos. Samantala ang Singaporean dollar katumbas ng 46 pesos 0.62 centavos. Ang Saudi Arabian rial naman katumbas ng 15 pesos 0.69 centavos, habang ang euro katumbas naman ng 70 pesos 0.34 centavos. Mga kabombot, Kastar Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa sa pamamagitan ho ng pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Maaari kami i-follow sa aming Facebook page, TikTok account, X o kaya naman i-subscribe ang aming YouTube channel o syempre maaari nyo ma-download ang ating Bombo Radio mobile app sa pamamagitan pa rin ng Google Play Store at Apple Store. Maging updated ho sa mga balitang lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan naman ng ating mga istasyon dito pa rin ho sa may bahagi ng Luzon. Siyempre nariyan ang Bombo Radio Kawayan, nariyan rin ang Bombo Radio at Star FM Dagupan, Bombo Radio at Star FM Baguio sa may Southern Luzon o dyan ho sa may Bicol Region. Nariyan ang Bombo Radio Legazpi, dito naman sa may bahagi ng Metro Manila, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Meron rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world,
and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Chona Saga. Welcome sa Bumbuhanay Big Time. Kagkaroon sa aton siring nga mga headlines, sa aton nga mga talalupandon na diri sa aton siring nga pagapangalagad subong nga aga mga Pinoy ginakabig nga pinakadako nga security threat sa pungsod ang China. Sandig ini sa pinakaurihing survey sa Okta Research. Samtang Senator Erwin Tulfo pagabuslan kono si Senator Amy Marcos bilang chairperson sa Senate Committee on Foreign Relations. May buluhan nga si Senator Erwin Tulfo ni isa ni siya sa mga nagpirma, isa siya sa 15 ka mga senador nga nagpirma sa tong resolusyon nga nagakondena sa ginahimo sa mga opisyal sa Chinese Embassy diri sa Pilipinas nga pagpangyaw-yaw sa mga opisyal sa Pilipinas nga nagapanindugan sa aton nya sining kinamatarong sa West Philippine Sea. Samtang si Senator Amy Marcos ang isa ni saya sa siyam ka mga China tours, ka mga senators nga waay nag-upod sa 15. Waay lang takabalo kung hindi sila gusto nga sawayon ang mga Chinese Embassy officials, kung okay lang sa ilang yaw-yawon sa mga Chinese Embassy officials ang mga Pinoy nga nagapanindugan sa West Philippine Sea, or kung ano da kay ti why man naga-explain ang ini mga senador nga ni or ining siyam ka mga China tours, mga senators, mga China tours man yang akon man. Sa iban pa karon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, homestead patent titles nga ginahatag sa 3 ka mga private individual sa syudad para nga manag-iya sa inektaryas nga mangrove area sa may area sang Haro ginapatihan na peke. Ini ang nagagwa initially sa ginapatigayon nga investigation sa Iloilo City Council, kay man ginumpisahan na nila ini sa pagpanguna ni City Councilor Romel Doron. Naga-deny ko nung taga-DNR nga siling nilaway man kami iya maka-issue sa mga titles dira. Di kun hindi sila nag-issue, sino ang nag-issue kag di niya halin ang ginapahayag mga patent titles nga ginahawiran karon niya sining 3 ka mga private nga mga individuals. Sa dugang pagid nga mga balita, controversial nga mga portalet nga ginagamit sa may Gaisano City ICC ka ginapabayaran
sa mga gusto nga maggamit gin panginwala nga iya sang Iloilo City Government. Pero ang natukiban sang Bombo Radio sa ato niya sini nga pagpanalawsaw nga ang nasambitan nga mga portalet iya sang Department of Public Works and Highways. Di ang pamangkot sino ang naghulam sini sa taga DPWH kag sino ang yara sa likod sang pagpamugas-bugas sa sining mga portalet nga ini. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad probinsya sa nga Iloilo na talana kuno nga ideklarar nga insurgency free sa nga Philippine Army. Ikapila na ihan ini nga tuig subong nga mabatian aton ini nga kuro salin sa Philippine Army nga i-deklarar nga insurgency free ang probinsya. Ti daw ay man gyapon no kun deklarar na ni sadto pa nga insurgency free umpisa sang nagahambal ang Philippine Army nga amo sini guro mga isa ka dekada na subo nga insurgency free ang Pilipinas or ang probinsya sang Iloilo lang rather. Sa iban pagid karon nga mga talalupandon diri sa aton sini nga pagapangalagad istoryahan man naton ining makahalangusbo nga natabo sa Mag-Iloy, ang Iloy diri sa ka policewoman. Ang bata sini nga lalaki 8 ka tuig ang edad. Una ini sila nga gin-report nga missing sang nagligad sini nga January 19. Naglakat lang ining Mag-Iloy kay nagbaligya sang ila sini nga salakyan. Ti waay na makapauli. No? Mga 2 days after ang iya sini nga bana nga isa man ka police officer pero ginapahayag nag-awol na ini sa serbisyo. Ti nagpa-blatter, nag-report sa mga kabaro nila nga missing ang iya sini nga Mag-Iloy no didto ini sa may area sang Tagig. Ti pinangita sus sang nagligad sini nga Sabado na sapuan ang Iloy nga policewoman patay na dito iya hinaboy lang sa may area sang Bulacan. Tinakita sang Sabado ang Iloy pirong bata missing gyapon ti pinangita gyapon liwat. Kahapon na locate ang ining 8 ka tuig sini nga bata. Didto naman niya hinaboy ang iya sini nga bangkay sa may area na sang Tarlac. Bukod siningon pinanglapta sang perpetrators ang ining Mag-Iloy. No, halin sa Tagig didto ning ila sini nga transaksyon sa may Quezon City. No, dito nila ginbaligya ang ila sini nga salakyan ang Mag-Iloy lang naglakat. After sa Quezon City nga last nga location nga nakita sila ti na missing kag sang nagkalasapuan ini sila ti ang Iloy nga polisuman sa Bulacan na sapuan ang iya sini nga bata dito na sapuan sa may probinsya na iya sang Tarlac. Ti gina-imbestigaran ini karon sang Special Investigation Task Group nga gintukod dito sa may National Capital Region Police Office kay may duwadri ka mga persons of interests nga gina-consider or ginalantaw. Ang isa, ang ahente nga amo ang nagpatigayon nga mabaligya sang Mag-Iloy ang ining salakyan. No, kay missing ini sa karon. Hindi na kuno malocate. Ang isa ka person of interest pagid nga ginakabig bana mismo sang sining polisuman. Amay sang sining 8 ka tuig nga bata nga upod sa iya sining nga Iloy nga na-missing kag bangkay na sa nagkalasapuan kag ginpanglapta na ang ila ya sining ginbulag no ang duwa no ang Iloy didto gin tapok sa may Bulacan ang iya sining nga bata didto na yon sa puan sa may area sang Tarlac.
Ni ginapaligban karon kung anong motibo sa pagpatay sang sini Mag-Iloy kag kung sinuogid ang responsable sini diri. 8 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8 sa agad ri sa aton sini nga pagpangalagan. I-check naton ang linya ni Bombohana Joy Andasa kay ginsugura na sang Iloilo City Council pinagi sa Committee on Environment, no, ang lead committee diri headed by Iloilo City Councilor Romel Doron ining issue sa pag-angkon sang homestead patent titles sa 3 ka mga private individuals diri sa syudad sang Iloilo. Ang homestead patent titles gina-issue ini sa aton sining nga gobyerno sang Department of Environment and Natural Resources sa mga private individuals para nga matugutan or i-allow ang mga private individuals nga ina to occupy and develop for a certain period of time. Siyempre, ti malawig-lawig na ang isa ka lugar nga makabigya public land, no, meaning gobyerno ang tag-iya, hindi isang private land. Ti may gahom ang gobyerno nga i-dispose ang mga kadutaan sang gobyerno or ang kadutaan sakop sang public domain to private individuals, no. In particular, mga makabig agricultural sining nga mga areas, no. Ti pwede na yatugutan sa gobyerno ang isa ka individual ma-apply abi sang homestead patent titles ari total bawing man ni ang lugar nga ni, no. Mga kailamunan malang ang ari diri or bukid man iti gusto ko ning i-develop diri ko ma-star patindugan ko na di sang balay ko and then panggasan ko na di sang mais, no, or tamnan ko na di sang tubo, or kung paano niya i-develop ang isa ka idol nga land, no, sang aton sining nga gobyerno, ti pwede ina nga itugod sang aton sining nga gobyerno may issue sang homestead patent titles. Ang problema dre sa syudad sang Iloilo kay ang kadutaan nga sakop hindi iya sang agricultural land, kundi makabig ini nga forest area. Kay tiyang gatubo na daya mga bakawan, mga mangroves, no, mangrove area inadra sa may sakop ini sang Bituon, Balabago, Saharo, kag barangay Hinaktakan sa may area sang Lapas, no. Ina makita nyo sa aton sini nga mga kabumbok, no, sa mga Facebook live viewers and YouTube subscribers naton. Ti kalapad-lapad sinadra nga mangrove area. Kag kada tuig ginasustener inadra sang aton sining local government units sang syudad kag even ang probinsya kag in partnership sa iban pagin sining nga mga private institutions nga sige pananom naton dra sa mga bakawan o sa mga mangroves. Ti nakibot lang ya sang ulihi ang pila ka mga residente sa area nga may nag-apply na for road right of way. Ti mangkot sang mga concerned citizens road right of way sa kabakawanan sa mangrove area, din padulong ng road right of way nga ina. No? Ti lisensya sa ila mo kay may mga ara daraya sa mga private properties ti para makasulod dito sa mga lugar nga nasakop sang homestead patent titles nga kuno gin issue sang DNR. Maagi sila sa mga private land kay waay sang alagyan nga direkta halin sa karsada padulong dito sa inektaryas nga mangrove area nga sakop sang patent or homestead patent. Ti ayo sila to sa mga private individuals sa mga private property owners nga kung pwede ti makagi kami di. Ti tagring dulunggan sa mga private property owners nila paano nga makagi kamo di kag diin kamo padulong kay ti ang punta sinadi mga mangrove area man.
Ti siling sang mga nag-ayo to may homestead patent titles kami di. O kibot ang mga private individuals paano nga nasakop sang homestead patent titles sa mga mangrove areas ngayon na. Ti amo to nga nangonseho sila sa syudad. Nakalabot ini karon sa Iloilo City Council sa komitiba ni Kagawad Romel Doron nag-initiate sang investigation. Ang nagagwa karon sa initial investigation makaduluda kuno ang ginahawiran nga mga homestead patent titles sang sining nga mga private individuals kay base piki kuno. Check tabala si Bombo Hana Joy andasa sa report. Bombo Hana, please go ahead. Na diskubrihan sa ni Councilor Romel Doron sa iyaman nga mga sa committee hearing kahapon Bombotoni naging patigayon kaupodriman ang bahin sa Iloilo City Council kag ang Department of Environment and Natural Resources kung DENR Region 6 dira sa may legislative building sa Iloilo City Hall nga posible peke diri ang ginauyatan man nga homestead patent title sa tatlo ka mga nagpakilala iya ang tag-iya mismo kung owners ang kabukusan nga 50 ka hektarya nga mangrove area sa barangay Bitoon Haro. Kung madumduman ini man ang ginpalabot ng mga pumuluyo kag iban pang mga residente mismo sa nasawitan nga lugar kay Councilor Doron iti may amo sini nga problema sa ila barangay nga ang ining mangrove area ang gindeklaraman nga private nila but then ini man ang nakitaan nga wala ka issue diri ang DNR Region 6 ang homestead patent title sa nasabitan man nga tatlo ka mga persona nakitaan man sa investigasyon sa Committee on Environment ang title nga gin-issue iya nga homestead patent title ang naka-address sa Cagayan de Oro, Davao del Norte kag Kawayan Negros Occidental dito inigin ubrang ining homestead patent title and nakapamatuod nga again bumuhana pwede mo masulit ang mga lugar nga ato. Ang title gin-issue sa halin sa Cagayan de Oro, Davao del Norte kag Kawayan Negros Occidental Bombotoni. Ano ang agency nga nag-issue? Ang Department of Agriculture and Natural Resources ang lain man ang Department of Agriculture Bombohana, lain man ang Department of Environment and Natural Resources. Oo, hindi na sila pwede makombine nga Department of Agriculture and Natural Resources. Oh, so may kumbaga daw may supporting documents from DA and from DNR. Pero hindi iya diri sa Western Visayas, hindi sang DA Region 6 or DA or DNR Region 6, kundi dito iya sa Mindanao nga mga agencies. Yes, tama inaabang mo doon. That's the reason why nga makaduluda ang mga papeles bangod nga nagagwa diri nga issuing agency amo ang Department of Agriculture and Natural Resources kasi natural hindi pwede i-join man ang duhaman diri ka agency nga mayara man sang alone nga DA, Department of Agriculture and Department of Environment and Natural Resources. So ini ang nakitaan nga issuing agency sa tatlo diri ka homestead patent title sa nasambitan man nga mangrove area. Dito na nga question man sa konsehal ang bahin man sa DNR Region 6 nga yara man si Executive Director Engineer Raul Lorelia nga sila man mismo ang nagahimo diri sa investigasyon sa gina-issue man nga homestead patent title bangod wala naka-issue sa kaangay nga dokumento ang ila opisina. Naibaluan man diri nga sa bahin abi sa si Senro o Community Environment Natural Resources Office kasi ang sakop pa diri sa Masyudad ng Iloilo ang Gembal District sini Bomodon ni nagtambong man kahapon si yara na si Mr. Armin Halili nga tinagsiling nga wala agad sila ka-issue sang any homestead patent title kay sinasamitan man sa tatlo sini ka mga persona. Tinaybaluan man nga ang ining homestead patent title ang ining ginagrant fund sa title issued mismo sa Philippine government nga tinagapakita sa ownership ng public agricultural land sa isa man ka Filipino citizen nga naga-improve o naga-cultivate mismo sa nasambitan nga lupa and then mismo nga mangrove area and then ini man ang isa man sa nakitaan ni Councilor Romel Doron nga
hindi ni pwede. That's the reason why nga again pursugid ang ining nasambitan man nga investigasyon sa subong ang bahin sa DNR and Committee on Environment sa idalom ni Councilor Doron ang sige-sige nga pag-imbestiga diri. Matandaan man nga base man sa data nga ginpakita diri ni Councilor Doron ang homestead patent title number 1536009 na number 2024 0005 ginapanag-iyahan diri ni Mercedes Sopapo nga nagasakop sang lot 1 nga may kalapadong diri nga 70,000 square meters. Kalang homestead patent title naman ang isa ang nakapangalan kay Sergio Carizo Jr. nga nasakop pa diri ang lot 2 nga may kalapadong iyang 220,000 square meters. And ang Alfredo Salcedo naman ang nagasakop sang lot 3 nga may kalapadon iyang 210,000 square meters Bombodoni. Sa nasambitan man nga ang ining nasambitan man nga mga persona ang wala man makatambong og nga may invitation and gitadalan mismo man sa letter no sang nasambitan man nga committee ang nga tudlo nga tag-iya bangod wala ini makatambong bangod hindi ko na malocate ang ila diri puloy-an. Nagagawa man din sa record ang iban sa ila nagapuyo na kuno sa Makati City. So ini man ang pagibog mo sa ulo ni Councilor Doron and the Committee on Environment kasi wala bala nag-exister o kung wala sang nagakaigo man nga insaktong address ang ining tatlo mismo ka mga tag-iya sang homestead patent title Bombodoni. So subong ang tuyo man sang committee ba nga may ara pa sang dugang pa nga committee hearing sa masunod man nga semana. I-invite naman diri ang bahin man sang zoning sa idalo man ni Councilor Miguel Treñas sa bahin man sang assessor's office kag iban pang nasambit man nga opisina nga responsable sa ining paghatag man sang homestead patent title. So ini man ang bako gyud nga problema kung gusto man diri sang councilor nga padayunon ini bangod nga ti mangrove area and the professional man diri ang environment knowing nga naka-receive man sang award ang Iloilo City sa ining mangrove areas naton. That's the reason why nga ti mayara gid sang rason si Councilor Doron nga sigihon gid kag mapamatud-an nga ano gid man ang kamaturan sa likod sa ining peke nga mga ginauyatan homestead patent title sa tatlo ka mga nagpakilala nga tag-iya sa kabugusan nga 50 hectares ng mangrove area sa Bitoon, Haro, Bombodoni. Ipamating nato na lang yung pahayag ni Councilor Romel Doron. It appears nga ang patent ni was fictitious. Kay ang mga patent numbers na do hindi mag-jive sa diri sa local bla. Kung hindi ka mo may numbering na sila para sila sa LTO kung ako plaka BF Region 6 na. Di ato yang ilang mga numero to sa mga Cagayan dito. Cagayan ang isa sa Davao del Norte, ang isa sa Kawayan Negros Occidental. So ang Region 6 nga DNR wala ka issue sila. Pag wala na kaagi sila, usually kung local na sila na naga-investigar sang land classification man ang especially ang local land management board no. Tapos ang ila patent as mentioned do fake pagid kay usually DANR dapat ang title sa patent, pero ang patent if you notice ang ginabalya kay na Department of Agriculture and Natural Resources. So, sa lagi naman sa heading nga sa pag-issue ng patent, no? Pag subong, ongoing ang investigation, very informative na daw sila mismo convinced na inang area, mangrove, man ina. Even the statements ng barangay, ang mga tao na why gani kalista na pag nangayo na sila certification sa barangay nga dira sila no star why sila star na hindi magatag ang barangay pitan. Ito one of the requirement din na dapat you have to reside in the place where you apply for patent.
i-cultivate mo kung fispanda kung itamnan mo or adjacent barangay or adjacent municipality ka. It appears nga ang address nila sa mga Makati, kung ito mga big time, hindi niya ordinaryo. Kaya ang ginatagaan niya sang duta, ang mga pigado, ang landless ba? Landless na dapat. Very lately na naging issue na Ginta sulod nila 2024 lang dara sa sa Register of Deeds. Yung Register of Deeds galing kapati malana. Yati subong ito na balaan ko na gani nga conflict lang na dapat why ko na ginaksyonan dayon, no? So very clear, no? Very glaring ang pag-issue may irregularity gid sa pag-issue sa patent kana. So ang DNR mismo ga pangayo man sang support sa aton. So we will support that 100%. Naga-investigar sila to be submitted to the DNR Secretary for purposes whether that land should be reverted sa gobyerno. Kung ma-revert sa gobyerno, tikitan na pabor ina sa publiko, no? Especially sa city, kay tigin tagaan kita award bala. Tungod sang sila nga mangrove, forest mangrove na naga-protect sa aton environment. Di imagine ka makakita sa mangrove gani nga 50 hectares in the city. Wala. All over the world, there were only 11 cities nga naka-comply sila kag isa ina kita diri. So far ang iban sa mga Europe to sa Amerika, sa Asia do kita lang hindi ang isa as far as I can remember of the 11 highly urbanized cities. Magjen na batian ang nangin na pahayag ni Councilor Meldoron ang chairman sa Committee on Environment Bombodoni. So subong ang plano man diri sa konsehal na for the next committee hearing ang mga join na diri ang City Assessor's Office. Although ati ang una man nga nakit-an diri sa pagpamangkot inisyal ni Councilor Meldoron sa questionable man nga certifications nga ginhatag sa City Assessor's Office kada petsahan iya sang October 5, 2025 nga gina-classify diri ang 3 ka lote nga ginagamit nga pang agrikultura at isar nga wala man sa agricultural activity nga sa lugar nga sakop man sa coastal areas sa nga Iloilo Street and dugang mandira nga sige-sige man nga investigasyon sa nga DLR6 with the support man sa nga nasabitan nga barangay dito on Haro and nasakupan sini kag mismo ang Iloilo City Council. Oo, Sunday sino kahapon ang mga nagtambong sa hearing bumuhana? Sa nasabitan nga hearing yara ang presensya man sa iban pa nga mga konsehal ang Senro, ang Community Environment Natural Resources Office, ang DNR kay diri siya gin sa batman sa pagdingkop mismo sa DNR 6 kay Councilor Meldoron kay wala ini sila kahatag sang any homestead patent title kag ang mayara pa man sa mga iban nga opisina sa Iloilo City Government nga nagtambong man diri ang City Assessor's Office nakatambong? Oo. Nakatambong man ang City Assessor's Office why dito naka-explain ang taga City Assessor kung nga ang naka-issue ya sila sang certification nga inadara nga area agricultural land? Sunod diri kay Councilor Duron, since nga din pamangkot ini sila, they are planning nga i-review pag sa liwat kay kahapon mismo nagkadto sa liwat si Councilor Duron sa nasambitan man nga area and kung makitaan all mangrove area gid kini and tapos sa Iloilo City Street. That's why nga tigina pa-finalize din sa City Assessor's Office and they are planning nga daw investigahan man sa City Assessor's Office Bombodoni ang sambitan niya. Paano nga imbisigaran kay ila opisina man ang naga-issue bala? Lipong sila sadto sang naga-issue sila nga ang gin-issue nila nga certification naga-classify sa area as agricultural area? Amo pagid na Bombodoni na point agin pamangkot ri sang konsehal nga ti inyo man opisina naga-issue nga ti ini ginagamit for agricultural activity. Kuno kay
bisitahan liwat kag of doon mismo ni Councilor Doron ini sila nga ti wala sang agricultural activity nga nagakatabo man sa nasambit nga lugar Bomodoni. Oo, pwede man na iya nga bisan hindi man niya sang siling kay bangol agricultural area na may agricultural activity na nga nagakatabo. Hindi man niya sang amo sina nga kunway sang agricultural activity nga nagakatabo, hindi na siya sang agricultural area. Ara ina no sa aton sining zoning sa land use nga mga policies naton nga ang mga kadutaan gina-classify ina ano na siya agricultural area, ano na siya commercial or industrial, ano ina siya forest land, meaning ever since ang classification sinadra sa mangrove area agricultural area na or recently lang ining again reclassify ang area as agricultural area nga ang that's why nga nag-reflect sa record ya sang City Assessor's Office nga ang lugar agricultural area, that's why nga sa certification nila amo na ang ilang again certify nga agricultural area ina. Anyway, bukas man ang Bombo Radio, Bombohana sa City Assessor's Office nga mapathag Manila ang nangin role ya nila sa pag-issue sang certification kay ang certification sa ilang opisina amo ning mahimo isa sa mga ginbasihan to sang nag-apply for homestead patent adtong mga private individuals sa lain-lain to nga mga lugar Bombohana. Kumbaga, nakatubong pa diri ang City Assessor's Office kung paano nga naisyuhan sang homestead patent titles ang adtong mga individual nga according kay Kagawad Romel Doron, daw hindi man deserving nga maisyuhan sang homestead patent titles. Bombohana? Tama gid Bombodoni, that's why ati ginakasyon diri sa nga konsehal nga at first place ini sila ang naghatag sang title o kung issue mismo sa tatlo diri ka persona nga ti pag-classify diri as agricultural kung mayara sang agricultural area ang ining nasabitan nga lugar, but then without checking sang ining background abi sa nga tatlo mga persona nga later on nakita diri sang konsehal nga sa nagakalain-lain pa nga lugar gin-issue ang ining homestead patent title mismo kag hindi gid ma-literally locate ang address sang tatlo ka persona diri Bomodoni. Ang tatlo ka mga persona nga ini napang-invite sila Bombohana? Wala diri ma-invite kag wala katambong Bombodoni sa pasambitan ng committee hearing ang tatlo diri, although nga tigyan pa pangita diri sang konsehal man sa nasambitan man nga barangay captain, barangay officials, but then ang ining mga address nila kung subong sa mga Makati City na and hindi pa ba na ma-locate literally kundi entity ang tatlo man ka persona. That's why nga ma-invite pa gid sang agency which is in charge man sa paghatag diri kag sa mga background abi sa tatlo ka persona diri for the next committee hearing. Pero mga Ilonggo ni sila or hindi gid ya? Amo pagid na Bomodoni kay wala balasang record nga nakit-an pa subong ang konsehal regarding with the background of tatlo nga ini. Ang mga individual nga ini based sa record sa na-issue kuno nga homestead patent amo ni si Mercedes Sopapo. Daw may mga Sopapo man di sa Iloilo, Bombohana. Ang na-issue ni sa iya sining homestead patent covering sang area nga 70,000 square meters. Ang isa ka homestead patent na-issue sa kay Sergio Caliso Jr. Daw may batian man ko nga mga Caliso di sa Iloilo. Ikaw may nabatian ka, Bombohana? Ang gin-issue iya sa iyang homestead patent nagasakop sang area nga 220,000 square meters. Mas dako-dako. Ang
isa pagid ka homestead patent na issue sa pangalan nga Alfredo Salcedo Senior. Di damo Salcedo di sa Iloilo. Former mayor sang Sara ti Salcedo. Ang gin-issue ya sini sa iya nga patent nagasakop sang nagalabot sa 210,000 square meters. Pwede na mahutikan ni Kagawad Romel doron sa Comelec. Papangita kung mga rehistrado na di nga mga botante ini mga pangalan nga ni kung gapir ang ilan sini nga pangalan sa voters list. Kay kung gapir ang ilan sini nga mga pangalan sa voters list, ti bot siningon kung diri pa sila nagaboto, posible diri man sila nag-reside kay hindi man santanan nga mga voters gid sa isa ka lugar, mga residents gid kay iban niya tiga dito na ya sa iban nga lugar ga puyo tapos gapuli-puli lang sa lugar kung sa diin sila nagaboto. Pero kung hindi makita ang ila sini nga pangalan sa record nga na tapos hindi man malocate ang ilang residents sa among nga lugar, tibod silingon hindi lang hindi sila botante sa lugar kundi hindi pagin sila sang residente guro sa sina nga lugar ti paano nga naka-acquire sila sang homestead patent. Bombohan na? Amo gani Bomodoni knowing that isa man sa mga requirements kung ikaw makuha sa homestead patent title ang managakalanlain man nga mga requirements sa pag-apply sa DNR, ang nag-reside at least sa land and continuously cultivate man sa at least 1/5 man sa period of the year and mag-comply man masimo sa procedural steps and iban pa man nga mga requirements such as man sa ining proper address abi nila kung din sila nagapuyo man Bombodoni. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Madamo nga salamat sa kay Bombohana Joy Andasa. Waay ma-imbitaran kag tiway maka-attend kay hindi man sila imbitado mo. Ining tatlo ka mga individual sa concern no na mention natong ilas nato nang ilas sini nga mga pangalan. As per record sa mga homestead patent gagin issue sa ila, Mercedes Supapo, Sergio Calizo Jr., kag Alfredo Salcedo Sr. Ti hindi pa karon matumod kun bala ini sila mga residente diri sa syudad sang Iloilo kung sa probinsya sang Iloilo pero ti sa initial nga investigation dito nagagwa nga ang ila ya sining mga addresses na Metro Manila. Kag ang mga homestead patents nga ini, ang Department of Environment and Natural Resources Region 6 mismo, kag ang Community Environment and Natural Resources Office o Consendro, diri sa syudad, ang pamatuod nga waaya sila maka-issue. Tikon hindi sila ang naka-issue kag may ara iya sang ginahawiran nga papel ining tatlo ka mga private individuals sinong nag-issue sini sa ila. Tinagagwa diri ang nag-issue kuno Department of Agriculture and Natural Resources. Ti gin-check ko diri Bombo Chris sa directory sang gobyerno sang Pungsod Pilipinas. Why kuya sa may nakita nga ahensya nga Department of Agriculture and Natural Resources Department of Agriculture may ara ang DA. Department of Environment and Natural Resources may ara DNR. Pero wala ya sang Department of Agriculture and Natural Resources. Ti kung may papeles nga gin-issue kag mabasa mo dra sa papilis nga nag-issue ang iya sinadra nga header niya kumbaga o kung logo niya kumbaga amo na Department of Agriculture and Natural Resources kag waay sang amo sina nga departamento o ahensya diri sa gobyerno sang Pungsod Pilipinas isa lang bod silingon sina
bugos, piki, nagpakuno-kuno ang nag-issue sina. No? Makopya na gilang sila sang dokumento, ma-forge, mapiki na gilang sila sang dokumento, hindi pa nila ma-insakto ang pangalan sang ahensya sang gobyerno. Kag kun sa mga diin to yang mga lugar, no? Pwede bala ina nga ang DNR sa Davao Region maka-issue sang homestead patent sa lugar nga under iya sa territorial jurisdiction sang DNR Region 6 or ang DNR Caraga, pwede na balaya nga maka-issue sila sang homestead patent nga nagasakop sa lugar nga sakop ya sang jurisdiction sang let's say DNR Region 7, Central Visayas. Kay kung pwede ina ati ginahatagan nila karon kita sang ideya bumukris, no? Ano pang mga lugar diri sa Pilipinas ang halos way pa ma-develop ang mga kadutaan to sang pungsod ta, no? Sa Mindanao guro damo to. Sa mga Coronadal, Cotabato area, no? Mga Zamboanga to, no? May mga lagpad na to nga mga kadutaan nga public domain, no? Iya sang gobyerno, pero way sang may mga way sang development, no? Mga agricultural areas, applyan ta guro to bumukrisay, no? Apply guro ta to homestead patent nga maka-akwarta sang inektaryas nga kadutaan to sa may sa may Zamboanga. Diri ta applyan sa DNR Region 6 kay total basi pwede man na nga ang aton nga homestead patent nga nagatugot sa aton nga manag-iya sang mga agricultural land dito sa Mindanao, diri issue sa DNR Western Visayas or kung hindi ang DNR, pangitaon ta din ang opisina di sang Department of Agriculture and Natural Resources. No? DANR. Bago niya nga ahensya nga nabatian ko, DANR, hindi isang DA nga Department of Agriculture, hindi isang DNR nga Department of Environment and Natural Resources, kundi DANR, gin-combine nilang Department of Agriculture kag ang Natural Resources nga department naton. May abilidad ang mga tao sa likod sini. Ang pamangkot sino ang mga sa likod sini. Si Supapo, si Kaliso, si Salcedo lang bala ang naghimudos nga makakuha sila sang homestead patent or ano? Sinong mga santo di patigayo nila sini? No? Anyway, ang gin-issue sang City Assessor's Office, walang kita kabalo kung ano ang extent gin sang participation diri sang City Assessor's Office. Kay pwede man na iyang nag-issue lang sila sang certificate kay may kapangayo sa ila, mangkot sa ila, no? Pwede kami kapangayo da sang certification, anong classification nyo sa sining mangrove areas dira sa may Balabago, sa Bitoon, kag Ginaktakan. No? Kung why man yan ang usisa gid ang City Assessor's Office, anyway, certification na nga ginapangayo nila mo. Certify, pamatuod, nga as per our record, ang ina nga mga duta, amo na o. No? Kag basi may ara man niya sang nabutang to sa ila sini nga certification nga this certification is issued, no? Para sa kun ano man niya ang legal purpose ang nag-request ang certification nga gamito nila ina, no? Legal purpose
for whatever legal purpose. Amo na kung ga-issue ka sang certification, normally may ara gina sa punta. No? Issued for whatever legal purpose nga gamitan sang nangayo sang certification. No? Para nga ti manghinaw ka man dahil nga nag-issue ka sang certification, no? Nga ti ayiriya pag issue ko sang certification in good faith ini, abi ko ya ti gamito niya man ya sa insakto lang. No, amo na nga nabutang kanina nga issued for whatever legal purpose. Ti why man yo kabalo nga illegal gali lang iya sining gamitan sina kay kun balaan ko lang nga ang ginisyo ko nga certification gamiton niya sa illegal, hindi ko na pag-issue no, di may deniability on the part sang opisina nga nag-issue. So pwede man na yang puro pa inusinti lang to nagpangayo, no, gusto lang nila kuno abi mabalaan base part sang ila sini nga research or ano da, gusto lang yan nila nga mabalaan, no. Anong classification sinang mangrove area dira sa Balabago bituon kag hinaktakan, ti ang taga-assessor ginlantaw man nila nada sa ila sini nga database, no, or sa listahan nila da, sa mapa nila da, no, gin pinpoint nila diin da Balabago bituon hinaktakan ano inadra ang classification sang kadutaan da. Kung nag-appear to nga agricultural land, that's it, no, tissue sila ining area as per our record classified ina sila as agricultural land. So, i-certify namon nga amo na. No? Pero, tilay naman ay karong istorya kung nag-appear sa ilaw sila nga data nga ang area nga ina forest area abi or anong classification nila sinadra. Pero, hindi sa agricultural land. Pero, nag-issue ya sila sang certification nga nagahambal agricultural land ina ti may representation sini nga natabo. No? Hindi hustong ila sini nga certification. In that case, ti pwede pa sila nga mangin liable. Oh, pwede sila nga mangin liable. Pwede tiya karon hambalon sa nakakuha sa certification nga ti among maning amon nga nakuha to sa assessor ho. Gasalig man niya kami in good faith, no, nga insakto ini kay official issuance ini, no? Certified true copy pa ini, nagbayad pa kami sinisang pagpa-certified true copy namon. Kag opisina sang gobyerno ang nag-issue ti panginsindihan namon. Husto ang datos ngayon, husto ang detalye diri tapos gin patalang gali nila kami. No? Gin-applyan namon na ya, tapos gin-grant man sa amon, tapos ang gin-gamit namon yung supporting document, sala, gali, kay sala ang gin-issue sa amon sang opisina itong nga gin-pangayuan namon, no? Ti, pwede pa nga mabalikan sinadra ang City Assessor's Office, kung sino ang individual nga nag-issue sina, depende sa kung anong extent sang iladra nga nangin papel, no? Sa pag-issue sang nasambitan niya karon nga certification. 14 minutos antes ang alas 9 sa aga. Tikon legal tanan ini nga proseso, assuming nga legal ini tanan ha, legal ang gin-issue nga patent sa kay Mercedes Sopapo, Sergio Calizo Jr., Alfredo Salcedo Sr., kag mga ahensya halin sa ibang nga rehiyon ang nag-issue, tapos pwede man gali. Tapos ang mga individual ni basi kag hindi pa sa mga residente diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo or anywhere sa Western Visayas, taga Metro Manila, pero pwede gyapon sila nga issuean sang homestead patent, pwede gyapon sila maka-apply for homestead patent sa lugar nga hindi man sila residente. Basi dugay-dugay bala ni kibot kita nga ang mga kadutaan di sa syudad ta nga kabahin pa sang public domain. Basi kibot lang ta bala may mga kuwaragali, may mga private property owners na gali.
Kag hindi sang taga Iloilo ang owner, kag hindi sang taga Iloilo ang naisyuhan sang homestead patent. Oh. Kung mag-inamo sini, basi dugay-dugay, mangin squatter na kita iya sa aton kaugilingon sini nga duta. Budlay bala kung ang umapply da karon sang homestead patent, China. Basi may Department of Agriculture and Department of Agriculture and Natural Resources sa China nga maka-issue man sang homestead patent. No, basi bala dugay-dugay. %75% na sang syudad sang Iloilo China-owned. 12 minutos antes ang las 9 sa aga. Standby, balikan natin dugang sining nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 25 to 31, 2026. Rock and a wide variety of your favorite songs will once again be yours sa uling Sabado sang bulan, Enero 31. Kaupo ng Valhalla Band sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo,
we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Ang Oras Philippine Standard Time, 7 minutos antes ang alas 9 saga. Babalik diri sa Bombohanay Big Time. Sanbay, no? I-check naton ang report ni Bombo Brian Gonzales. Kay ginpadulungan ni Bombo Brian siningaga ang opisina sang Department of Public Works and Highways diri sa Region 6. Kay na tukiban diri sang Bombo Radio sa aton sini nga pagpangusisa nga ining controversial to balang nga mga portalet nga ginagamit sa may area sang Mandurriao during sang Dinagyang Festival. Ang may nakatapik iya nga taripa, no? May taripa ang portalet, magsiling ka nga portalet ti short ina for portable toilet. Normally ti ang mga toilet yati ara ina sa mga establishmento gid, no? May mga restrooms sa inadra ang kada establishmento, no? Mga edipisyo ti sa mga tion galing may mga events damo tawo, no? Ang mga comfort rooms or mga restrooms sa mga establishmento nga ina hindi na sang bastante. Kag kun sagwa, no? Ti normally waay sa mga kasubong sina. So amo na nga naka-imbento ya mga tawo nga hindi mo na kinahanglan nga maglakat pa sang layo-layo or mangita da sang diin ka maka-rest, no? Or diin ka makapa-comfort kung gusto mo nga maggamit sina, no? Ti arao, no? Kahon lang na sa pwede mahakwat, pwede madala, no? Kag i-plastar mo da kung diin mo pwede i-plastar nga malapit sa mga tawo, no? So mga portable sa mga toilet. Ti may mga venues diri sa syudad sang Iloilo nga ginpahamtangan sa mga portable toilets, no? Pareho sa mga areas nga may ara sang ginhiwat sining food festival, no? Ti ang mga portalet ngay na free ang paggamit sang public, no? Ti natingala ya ang mga kabungbuta nga didto ya sa Mandurriao ang portalet ya may taripa. Oh, ang taripa niya nag-range from 10 to 100 pesos depende sa kung anong imo sining i-avail nga service sa mga portalet nga ina. Ti paano yang nagasukot? Oh. Ti initially may mga tudlo sa Iloilo City Government nga araw-araw pa niyang Iloilo City Government manukod sila iya sa paggamit sang portalet. Tiging clarify ina, no? Nalabot naton si City General Services Office Head si Engineer Neil Ravena. Angin clarify ni Engineer Ravena nga inang mga controversial nga mga portalet nga may taripa hindi na iya sang city government, no? Tikon hindi iya sang city government kay sino ina. Although ang event gidman dito iya sa may Mandurriao sa isa dito ka mall, private event, no? Or may mga private nga mga organizers. So kay mga private organizers ti basi kag ilanan aya no? Basi ila man aya gin provide ang mga portalet nga ina. Kag basi ginaparintahan gid man aya nila
And para nga may gasoon man sila sa maintenance and other operating expenses ang operasyon na sang ilang sila nga portalet. Tiyan mo na nga ma-charge sila sa mga magagamit. Oh, basigin arkilahan nila na sa isabi ka supplier or ano da. Kagin bayaran nila na to. No, basi per day ang bayad nila na to. Sa ilang sila nga kontrata, ti ma-charge man sila. Para nga mabawi man nilang ilang sila nga expenses. No, galing kay ti sang at a closer look sa mga portalet nga ini. Na kita naton nga ang iya sining taripa nga naka-print sa papel, no? Bond paper goro ni or coupon bond goro ni nakatapik sa may putahan sang portalet, no? Galing apparently ang portalet may logo. Galing ang logo natabunan sang sinanggin tapik nga papel. Pero why niya totally natabunan? No? May edges ang logo nga why totally natabunan sang papel and kung familiar kagid sa mga logo nga ini and very familiar nga logo ini subong. Ma-distinguish mo nga ang logo iya sang Department of Public Works and Highways or DPWH. O isom ta bala bumukris ang logo nga ina, no? Dira ang ginapakita naton subong, no? Arao na arang mas klaro-klaro, no? Tatlo na ka portalet sa idas ang ika-tatlo, no? Ang pinakapunta. O, kung makita ninyo may papel amo nang taripa niya kung pilang iya sining rate, no? Sa babaw niya may logo man kuana babayi, meaning ina nga portalet intended for females, no? Pero ang tutukan ninyo kaysa ubos sang papel nga gintapik, may porsyon sang logo nga nagagwa, no? Ti sa mga kabumbo naton nga nagasunod sa issue sa Department of Public Works and Highways, makita nyo na permiti ginapakita ng logo sa DPWH, no? Ma-distinguish mo nga o daw iya man isang DPWH ni ti iya gid sang DPWH, no? Ari ba lang iya sining comparison, no, sa aton sining mga kabumbo sang logo sang DPWH, no? Ang sa idalom niya lang ang nagalabaw, no? Daw kuana daw gear, no? Inang logo sang DPWH ang daw corona niya na bala. Ti amo na ang sa wala amo nang logo gid sa Department of Public Works and Highways, ang sa tuo amo nang nakita nga nagalabaw sa tapikan sang sinang taripa dito sa portalet ti Department of Public Works and Highways. Ti way giduda sa aton sini nga mga kabumbo. Confirm iya sang Department of Public Works and Highways ang ina nga portalet nga gingamit sa mga private organizers sa mga private nga mga events dito sa Mandurriao nga nagsukot sa mga nagagamit sina. Ti kun iya ini sa Department of Public Works and Highways, ang DPWH government agency. Ti ang portalet nila government property. Ti government property for public use. Ti nga paglabot ya sang sining government property dito sa venue for private use na saya kag may taripa, may bayad, may sukot, meaning may nagpabugas-bugas,
Check na bala si Bombo Brian. Nagsabat kinman ang DPWH sa sining nga issue. Bombo Brian, please go ahead. Nagpabili no sa karon Bombo Doni nga palaminsaron nga kung sino no ang responsable sa sining pagpanukot no kaga kung paano nga ang isa ka government owned property kinahanglan no bayaran antes mo ini magamit no ilabi na sa sinino nga ginatumod naton ang mga portalets Bombo Doni po ng portable nga toilets no sa diin gani no basta nato sa aton nga mga kabumbo kung ikaw no yara sa dalago nga events kaprehabi sang dinagyang festivities kagati may mga series of events nga ginapatigayon Bombo Doni iti dako gid ini nga bulig no pinaagi sa paghatag sa nga madali no malimpyo kaga accessible nga pasilidad para sa mga bisita no kagati mga party goers no nga naga-enjoy abi kagati malayo po na kaisa ang mga comfort rooms naton sa mga establishmento kagati sa kadamon sang tawo kinahanglanon gid ni no ada ko gid ni tani nga bulig sa nasambitan niya nga dalaguan nga events no ang mga portable toilets para sa kalimpyo kahilwayan kagati maayo nga experience sa tanan no nga nagatambong ang unad no hygiene gid no ang ginalantaw nga makabulig diri no may araman na sang napahamtang iya nga mga pasilidad dira kun sa diin magamit mo dali-dali kagati accessible gid no sa mga magamit diri no pag dumalaman no sa madamo nga tawo isa manina sa makita naton nga bulig no Bombo Doni sa libo-libo nga bisita no kagati flexibility Bombo Brian. Yes, Bombo Doni. Oo, madrekta na lang kuguro kuan gid man ginako gid man sa DPWH nga ila ini nga mga portalet to ang na-deploy Bombo Brian. Yes, na tukiba no Bombo Doni no ang mga portalet iyagid man ni no sang DPWH pero sa pagpaninguha naton Bombo Doni nga magpakigangot nyo sa ilaw opisina mismo kagatis Public Information Office Bombo Doni ginpanginwala nila ini Bombo Doni nga maghatag siyang statement regarding dire kung sino gid man no Bombo Doni ang nasambitan nga naghulamo kuno organizers ini sa nasambitan pero gin-check natin bala no dito mismo sa opisina ako na dito sa area sa DPWH Region 6 Bombo Doni nakita natin dito mismo no ang mga portalet nga halin dito mismo sa may ICC grounds. Paano kita nakasigurado no? Kay mayara dito makita natin draman sa video no Bombo Doni nga ang portalet nga ni may kinuhaan ko na may inagyan pa sang adhesive sang tape no nga ginagamit sa pagpatapik sang papel no sa dingari may nakabutang dito nga taripa mga presyo antes ka magamit no Bombo Doni kagati gincheckar naton tong area ara dito no may pipila dito ka nagtrabaho kagati ginpahayag gani no nilang ang pagkuha nila no sa mga portales nga ni Bombo Doni may mga guba-guba na kagati gina-repair nila sa karon no pero sa pahayag no nga kung si sinong responsable sa pagpanukot Bombo Doni nagpamliba din no ang DPWH Regional Office 6 nga maghatag sa statement. Nga ako nga hindi sila makahatag pa sang statement Bombo Brian? Well, may kang tanan no kung ginangot ni Sigyapon Bombo Doni sa memo kuno sino man sa ila nga ginapapanawag sang central office regarding sa mga interviews no nanungod sa biskan nga issue nga hindi danay maghatag sa anuman nga statement Bombo Doni. Ati sige akon mo nang ilang rason. Mga pila gid man to ka mga portalet sa nakita mo kay na Bombo Brian? Masobra 5 Bombo Doni nakita natin dito nga portalets no pero ang pahayag man dito sa nagobra may isa pa dito nga nabili no sa may area sang Mandurriao kagati kuloon pa nila Bombo Doni kaya tungod mahigko ini no
sa ilang pagkakuha gani. Kagati sila na mismo ang taga DPWH man ang nagapatigayon sa pagkayo kag paglimpyo sini. Bilin paguro to kay base damo pag gamit ti iawat pa na ang matipon Bombo Brian. Madako-dako nga daan Bombo Danilo. Kung ikaw abi mag-attend, siguro piliyon mo na lang iya nga mangita sang public CR sa mga establishmento kaysa magbayad sa muni nga kantidad Bombo Doni. Sige. So far inaang latest sa atong pananaw sa Audrey sa may area sa DPWH regional office. Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of this information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez. Amo malaning aton nga na-confirm sang Bombo Radio ang initial naton sining resulta sang aton sining pagpanalawsaw nga ang nasambitan nga mga portalet iya sang Department of Public Works and Highways. Kag adtong nagalabaw nga logo nga daw iya sang DPWH, iya gid sang DPWH. Kay gin confirm ini mismo ni Bombo Brian subong aga gin kadtuan ang opisina sang Department of Public Works and Highways. Tinakita to sagwa gani. Ara ang mga portalets nga ini. No? The same nga mga portalets nga gingamit dito sa may Gaisano ICC. Ti ano ba mga evento sa may Gaisano ICC during sang Dinagyang Festival, may mga konserto, no? But day sinong nagkaladto to sa concert kakanto kato Bumukres. Dito ko yan nagtambong sa Pasigabong Battle of the Band sa Plazuela de Iloilo. Oh. Daw may mga opisyalis man ganit sa gobyerno nga adto to kay daw may dako sila kunong role to ano sila nag-sponsor to sang concert. Oh. Ti ambot kon may kaangtanan ina dira sila. In a way balaan man isang tanan nga si Congresswoman Julian Jamjam Baronda didto. Gusto ta makabati isang comment from the office of the Lone District Representative. Kung anong iya sininga na hibalo Andre, definitely ti madrag ring pangalan ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda sa sining mga portalet nga ginpabayran dito sa may area ya karon sang ICC. Tiya mo gid pagkadto gina ni Bombo Brian sa DPWH, nakakas na ang ining mga gintapik nga taripa. No, ti kun kakson mong taripa, ti makita mo gid ang bilog, no, literal yang nga bilog ha. Bilog and the whole nga logo sang kabugusan nga logo sang Department of Public Works and Highways. Amo gid, no? That's why nga kumpirmado iya sa DPWH ini nga mga portalet. So ang pamangkot na naton karon, sino ang naghulam sini sa Department of Public Works and Highways? Sino ang nag-request sa Department of Public Works and Highways? Kabalo bala ang Department of Public Works and Highways nga ginhulam sini sa ila nga mga portalet? Sang gingamit dito, ginapabayad ang mga nagagamit? Tiyang bayad di nagkanto. Sino nagkolekta sang mga bayad? Pila ang nakolekta tanan, no? Pilang andaan ka adlaw tong Dinagyang Festival to? No? Kadamo sa mga tao nagagamit sinadra, bulos-bulos, magtagpulo, tagsin-sin lang natin, pila ina ang nakolekta tanan. No? Diin nagkanto ang gingamit pagbalik sa mga portalet sa DPWH, may mga guba pinangkayo nila, ginpang tinluan nila.
Ti basi magasto pang gobyerno sa pag-repair na sang iban nga mga portalet, sa pagtinlo sa mga portalet nga ina. Ti may nakarimit sa DPWH, may nagrenta sini sa DPWH, for rent ini sa DPWH. Pinang bayad nila sini sa DPWH kung ginsukot sila sa DPWH. Of course, ang mga kasubong sini nga mga kagamitan sa aton sini nga gobyerno, consider man ina mo, no? Pwede man ay ang mga organizers makahulam sa mga gamit sa aton sini nga gobyerno. Kung gamiton man lang ya for public purposes. No? Pwede ginaya nga makahulam ka bida sa ahensya sang gobyerno sang pareho ni mga portalet. No? Kay kinahanglanan to, kay may event to sa isa ka lugar, ti damo tawo. Dapat damo man sa mga kwanda, sa mga portable toilets da. Nga magamit sang mga tao nga hindi sila maalang-alangan sa 10 oras. No? So pwede gid na nga ipahulam sa Department of Public Works and Highways. Why kita sa may nakita dara nga malain kung ginpahulam. No? Anyway, kung why man ay ginagamit sa Department of Public Works and Highways, pwede gid. No? As long as ti halungan sa nagahulam, kag kung may maguba da, ti accountable ang naghulam. Sila mabayad sa repair da kung naguba. No? Or kung pwede pagiganiti, sila tinlo dahil pagbalik nila sa DPWH, pagkuha nila sa DPWH nga tinlo, dapat pagbalik nila tinlo naman na, hindi nga ang mga taga DPWH paya or ang mga ahensya paya sang gobyerno ang manghimos da. No? Ibalik nila nga as is kung paano nila ginhulam or anong kondisyon paghulam nila, dapat pagbalik nila same kondisyon man. So ay ginaya sang kontra tsimpo dra kuntani. Lain naman ang galing yang istorya, no? Kung naghulam ka sang pasilidad sang gobyerno, why ka man may ginbayaran, paghulam mo, ginpahulam lang sa imo free sang DPWH. Only with the condition nga dapat kung anong kondisyon sa status na paghulam nyo, dapat pagbalik nyo, amo man nagyapo na. Kung may guba na, kayuhan nyo lang. Kung higko na, titinluin nyo lang. No? Kay dapat mabalik nyo na, kay basi pagbalik nyo diri, may ara naman sa mga mahulam. Kundi ready naman nga ipahulam namon liwat. Kung ginapahulam, ginman. No, ganito lang na yung istorya nga libreng hulam mo sa ahensya sa gobyerno, sa DPWH. Paggamit mo ya, himuon mo yung bulugasan mo. Namugas-bugas kay imo, nanukot kay imo, ginbutangan mo yung imo sa taripa, ginamit mo yung government facility, government property for your private gain. No? Tiambot, sa nakaganar, sa nakakolekta sang mga bayad to, sa nagagamit sang portalet, ambot ko nagkabayad ni sila sang buhis sa gobyerno, ambot kung gingawaran nila ni sang permit sa gobyerno, nga ma-apply sila sa city government sang mayor's permit, mayor. Ma-apply kami di sang permit, may gamay kami to nga nur negosyo sa dinagyang, dinagyang malang niya, no? Dinagyang malang ni, after dinagyang, why naman ni, no? Tiyamo ni nga negosyo, maparinta kami sang portalet. Apply kami mayor's permit, tapos pilang balay randa, bayad kami. Pabayaron ganit ani, pa-applyon ganit ani iya sang permit ang mga ga-costume lang to sang dinagyang warriors, tapos may nagapa-picture-picture lang. I-require ganit ani iya sang mayor's permit, galing kay natapungawan ang syudad, daway na lang. Sukot gani sang bayad ang mga ambulant vendors. Nga ila na iya nga mga gamit, ila na, why na nila yagin pahulam to, ginpanghulam to sa DTI o kung sa DIMDA. Ila na iya, tigin na sukot gani sang syudad, no? Ti ari, pahapos lang niya sila, naghulam lang niya sila sang gamit sa DPWH, tapos parintahan niya nila.
or pabayaran niya nilang paggamit. Ti para sa ano abi ang bayad sina. No? Okay man tani kung hindi man nga okay pero daw acceptable pa, daw tolerable pa kung nanukod sila dira kaya masukot nila amo nang gamito nila para nga bayaran ang mga tao nga tinluan ina para nga kung matinluan na ibalik nila sa ginhulaman nila tinlo na daw acceptable pa na. Or nanukod sila para nga in kaso maguba ang ina nga gamit, maipakayo sila para nga pagbalik nila, okay na sa ginhulaman nila. No? Daw tolerable pa ina kung amo sina. Tigaling waay man. No? Nagsukot sila, naka-kwarta sila da, waay man nila gintinluan, balik nila sa DPWH, may guba man. Oh, may isa pa ganito ka bilin kuno nga portalit nga waay gyapon matinluan. Ti para sa ano adtong ginkolekta nila sining nga kwarta? Sino ang nangulikta sang kwarta? Ang organizer? Or ano, may mga basiway man niya kabalong IFFI or ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated? Or basiway man to yan nakabalo ang organizer to ang nagkontrata to sa banda nga ma-concert da basiway man sila kabalo basi may mga very enterprising mga individuals mga tao nila gin sa liga nila nga kamo di bahala kamo ang Portalet Committee. Ang inyong assignment sa Portalet Committee kamo tuhulam sang portalet sa DPWH. Kamo identify kung di inyo na ibutang ang mga portalet. An kamo supervise dara sa paggamit sa mga portalet nga mabantayan ta nga hindi maguba para nga white ato sang agardyo sa DPWH magbalik to no ti sinong gin designate nga portalet committee da no di naghalin ang order nga ang gamit sang gobyerno nga ginhulam sa gobyerno nga gamiton didto pabayaran sa tawo ang paggamit. Sino ang ila sininga general manager dira sang sininga business enterprise? No? Sinong ila dira nga mastermind? Daw krimen lang nga may mastermind ba? Di gusto tayo na mabalaan. Iti mangayo man tasang ideya sa iya bumukris kung paano mag-negosyo sang mayo Pero hindi sang amo sina, no? Hindi naton gusto nga ang mga gamit sa aton sining gobyerno gamiton niya sang pipila lang ka mga individual for their private gain. No? Kung nanukod sila dara, kay ginasukod sila sa DPWH, basi pwede guro. No? Kung ginrentahan nila ina sa DPWH, that's why nga, manukod sila para nga may ibayad sila sa renta sa DPWH, no? Di daw, bisan gabalabag sa aton sining puwak, pwede ta nga, usang-usangon ng anay kaga para nga mahapos magtulon. Daw pwede pa pero ti kun waay gid. Nga nabugas-bugas iya sila sa portalet sa DPWH. Sino ang ara sa likod sinadara? Ti utro man ang DPWH hindi sila kuno maghatag isang statement. Kay may order kuno si Secretary Vince Dizon. Pero ti ang order niya ni Secretary Dizon, no? Nga nag-advise sa mga DPWH officials nga hindi anay magpa-interview pertaining yato sa flood control scandal kay may ongoing sini nga investigation. Ti para nga hindi ma-preempt ang investigation, hindi masabotahe ang investigation or hindi man makompromiso ang mga officials ng DPWH. Ti to be safe hindi lang anay kamo magsabat, no? Si Secretary Dizon lang anay ang masabat sang tanan sini nga mga pamangkot pertaining sa flood control scandal. Ti ano yang bearing sang
portalet sa flood control scandal. Nga astaya dara hindi magkomento ang taga DPWH. No? May may involved inadra nga national security nga kung mabalaan basi atakihon san sa inang Pilipinas amo na. Anong confidential sinadra? May ma-violate sinadra nga data privacy law? May ma-violate sinadra nga mga kinawatarong kung mabalaan ta kung sino ang promotor sang pagsukot sa paggamit sang portalet? Daw ay man sang sekreto ang gobyerno nga mabuyagyag kung magsabat ang DPWH sa sining issue? Kay sino nga interes ang ginaproteksyonan niya sa DPWH how? No? Galing kay ti basi hindi man niya sang national security interest ang makompromise. Basi may araya sang mga private guro or basi public man. No, hindi yan sang public interest kundi basi public individual, basi government official da nga iya nga personal ang makompromise kay nga tinaghimo sa iya sang hindi amo tiging kompromiso niya iya sining nga kugulingon. Tiya na yang sarabton. Sarabton niya na sa gobyerno, sarabton niya na sa publiko nga ang agin nagpamugas-bugas sa iya sa portalet sa DPWH. Why nagidhaw? Pobre na gid nga pati portalet iya sang DPWH mabugas-bugas pa gid. Ti laing niya daring ginaproteksyonan sa Department of Public Works and Highways. No. Karon maduda ta di basi pating taga DPWH da mo na nga hindi sila magsabat da kay nga ano? Pati kamo naka-komisyon na haw. Abi taga ni ang komisyon sang mga corrupt officials sa DPWH halin na sa flood control scandal or halin sa mga infrastructure projects, pati portalet pagid gali. Sino no? Sino ang nagabugos sang portalet committee, sang organizer, sang events, sa may gaisano ICC, nga nang hulam sang portalet sa DPWH tapos sukot yan nila ang magamit. Pila na paldo nyo to? Paldo gin sila, paldo. Pilang na paldo nyo to? Di nagkadtong na paldo nyo to? Mama, tita, basi may comments ni si Congresswoman Julian Jamjam Baronda. 26 minutos na nakaligad sa tag ng alas 9 sa aga. Balikantang report ni Bombo Krill Milyesa, ang Philippine Army kuno natala na ideklarar ang probinsya sang Iloilo nga insurgency free. Balikanta na pagkatapos lang sang mga pahanumdom. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Oras Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 9 saga. Public 3 sa Bombohanay Big Time. I-check ta ang report ni Bombo Krill Milyesa. I-deklarar kuno sang Philippine Army nga insurgency free na ang probinsya sang Iloilo. No? Galing kun kaysa ang free way ta kabalo kun anong definition sang free sang Philippine Army kay kuan ta base ang Philippine Drug Enforcement Agency maghambal sila nga drug free barangay. Oh, damo na sa mga drug free barangays nga na declare sila or drug cleared nga barangay. No, ambot kun ano ning iya sang kwanto sang Philippine Army, no, kun rebel cleared, rebel free. Ati kun mag-amo na bumukris daw alang-alang na guro sana, no, sige lang. Kiti PDEA mahambal drug cleared barangay. O sa probinsya sang Iloilo isa lang ka barangay ang way pa ma-declare nga drug cleared. Galiya kay ang iban tong mga barangay ngin pang declare nila sini nga drug cleared kag drug cleared ng status way Manila gin update ti ang mga barangay nga ato bisa nag-revert na iya sa drug infested or drug influence nga barangay kay mismo kapitan ya gindakop kay nagaduso kuno sang illegal nga droga. Cleared man niya gyapon ng status ini sa papilya sang PDEA. No? Mapabugal pa sila nga isa ng kuno ka barangay sa probinsya ang way ma-declare nga drug cleared, no? Pero ti sa isa na ka barangay may 10, may 15, may 20, may pila ka 14 ka mga barangay nga nagbalik naman ang illegal sa nga droga. Ti ibalon tani kun ano ang gina-mean sang Philippine Army nga i-declare sini nga insurgency free ang probinsya. Bot silingon bla na way nagidya sang NPA. Way nagidya sang miyembro sang CPP-NPA nga nagatabok-tabok sa kabukiran ta? No? Or amula na balang ila sini nga kriteria or anong ginamin nila nga way na sang aktibo nga mga movement sa probinsya sang Iloilo nga may mga nagapang-recruit pa sang mga members ng NPA kay ang mga pati mga recruiters ubos na? Kay kung hambalo nila nga insurgency free na ang Iloilo, tapos may mga nagapangamang gyapon sa mga kabukiran to, nagapanguminsi sa mga tawo nga mag-join sa NPA, ti anong pulo sang deklarasyon nga ina sang Philippine Army? No? For the sake lang at least once upon a time na declare namon ang Iloilo nga insurgency free, no? Ti anong dungog sinadra sa for the sake nga ma-declare mo lang. When in reality, yati sige gyapon, may kusog gyapon, no? Kag nagatipon gyapon ya sang kusog ang mga nabilinda kay ti why man totally ma-eliminate kin sang Philippine Army ang root sang insurgency, no? By roots we mean ang mga tawo, no? Kay ti magsiling kaya nga root sang insurgency, amo nang ginhambal nila sining inhustisya, kapikaduhon, no? Kakulang sang edukasyon, ano pa mahapos nga mahilo sang propaganda sang NPA, ti hindi naman iya lang sang Philippine Army nga role, no? Pero ti pagabot ya sa mga aktibo nga mga miyembro sang CPP, NPA, mahambalayhan sang army nga free na. Kiti party man nagyapon sang insurhensya. Hindi na nayang ara sa bukid nga gabit-bit na sang mga vintage sa Armalite kag vintage nga AK-47, no? Kag vintage nga garan, hindi lang sang amo na sila ang insurgents no? Ti pati na ang mga ara sa underground movement nila nga amoy ang
indoctrinate, nagapang haylo, nagapang recruit, no? Parte man na sila sa insurensya. So magsiling ang Philippine Army nga insurgency free na ang probinsya sa Iloilo, no? Bilog na gid na nga hierarchy sa insurensya, halin sa mga influencer nila, sa mga recruiter nila, hasta sa mga red fighters nila. Why na gid? Kay base ang ginamin lang yan nila nga why na sa may naga tabok-tabok tos bukid kag bitbit sang armas, pero sa komunidad ya damo gyapon sang mga propagandista sila ti paano mahambal nga insurgency free na. Hapaw nga deklarasyon ina, in short, ginainto lang sang gobyerno ang ila kaugalingon. 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 9 saga. Iban sini nga mga balita bantayan karon sa Bombohanay sa Udto. Standby magasunod ang mga matahom naton sini nga mga drama, mga misteryosang kabuhi. Once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo